kaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress. Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna, alas 6 saga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Martes, Enero 4, 2022. Kagkaron sa ato nga mga pangulong dinalaan sa mga nagapanguna nga balita lokal. OFW nga nagbisita sa Bacolod ginatapikan sa Omicron variant sa coronavirus. Magapaidadom sa 7 ka adlaw nga quarantine matapos nagpositibo sa repeat test kahapon. 7 ka firecracker related
COVID-related injuries na record sa Bacolod halin Disyembre 25 tutob Enero 1. Governor Bong Lacson nagplastar sa mga accomplishments ng administrasyon sa tinalikdan nga tuig. Nagpasalamat man sa mga empleyado. Anay konsehal sang Salvador Benedicto nga gintiro sa Morsha. Ginapatian nga ginadumtan sa mga suspitsado suno sa kapulisan. Retired nga soldado arestado matapos mag-iskandalo kag magpalupok sang armas lutang sa Banwa sang Ilog. Samtang Mayor Isko Moreno nagpasalig nga handang Manila para sa Omicron surge. Nagpanawagan sa mga ginikanan nga pabakunahan ang mga kabataan. Sa mga nagapangunang nga balita national, pinuno sang Food and Drug Administration nga si Eric Domingo nag-resign sa pwesto. Isa pagid ka Pilipino nga nagikan sa luwas sang pungsod. Nagpamassage bisan nagapaidalo mini sa mandatory quarantine. Provision sa 2022 national budget nga magatukod sa Human Rights Institute ginvito ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa nagapangunang nga balita international, Presidente sang Iran nagpromisa nga magatimalos kay former US President Donald Trump. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo may big time price hike subong nga aga. Balita sa inampang Olympic gold medalist si Heidelin Diaz naghahanda na para sa 2024 Olympics nga patigayonon sa Paris. Balita sa entertainment, Chris Aquino nagkumpirmar nga break na sila sa iya fiancé nga si former DILG Secretary Mel Sarmiento. Kag sa balitang espesyal, kapid sa California, USA, nabunag sa tuig 2021 kag tuig 2022. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa taknang Sizaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Recovered na sang makapauli sa Bacolod City ang 38 anyos nga lalaki nga overseas Filipino worker kon OFW sang tinalikdan nga Disyembre 31 nga nagpositibo sa Omicron variant. Sa kumpirmasyon ni Emergency Operations Center kon EOC Executive Director M. Ang, ginpaig sini nga nag-ayo na ang seafarer sang magabutini sa Bacolod City bangod natapos na sini ang 14-day quarantine humalin sang nagabutini sa Metro Manila sadtong Disyembre 15. Napagpahayag ni Ang sang Enero 2 lamang ginpagwa sang Philippine Genome Center ang genome sequencing sang OFW kung sa rin nag-ayo na ang pasyente. Apang ginklaro ni Ang bilang kabahin sa COVID-19 protocol gayon man nga nag-contact trace ang EOC kag ginswab gayon ang asawa sang seafarer nga mulang ang naka-close contact sini. Nibroan niya seafarer nga nagatrabaho sa isa ka cruise ship ang nakabase sa Florida, USA ang asymptomatic na tublukan sang COVID vaccine kag nakabato naman sang booster shot. Complete sa port of entry mo, which is usually Manila, understood na naiya, it is assumed nga natapos muna na dito. Pag abot diri, diretso ka naman lang kay Apule. Ang wife niya, naka-check-in na sa hotel nga ina. So pag abot niya, ining pasyente, nagdiretso sa hotel, nag-meet siya sa wife niya. January 1, nag-abot ang results niya nga genome sequencing. So immediately, in-contact sila tayo. Wala pa man sila kalin sa hotel. So wala man sila iba niya contact except sila nga doon. Si Bacolod EOC Executive Director M. Ang kagabi nagwang resulta sang repeat test sang OFW kag positibo inigihapon sa COVID. Bangod sini magapaydalom pa ang OFW sa 7 ka adlaw nga quarantine. Bilang chairman sang Quarantine Centers Action Team sa syudad sa Bacolod, plano ni Councilor Inesito Novero nga magpatawag sa meeting kaupod sa Quarantine and Isolation Team ayon nga maplastar ang pagpreparar sang Quarantine Isolation Centers. Ilabi na sa posibilidad sang pagsulod sang Omicron variant sa syudad. Pahayag sang konsehal nga pagsinapol ang ipaagi sini sa pag-treat sa team sa isa ka kalan-an bilang New Year treatment kag pag-congratulate man sa mga inisanangin pagserbisyo sang tinalikdan nga tuig 2021. Diri naman kag pagaistoryahan ang preparasyon sa mga quarantine centers. Ilabi na nga nagadamo ng nagpositibo sa Omicron variant sa pungsod. Suno kay Novero, nagpatawag na kahapon sa meeting si Mayor Evelio Bing Leonardia sa mga opisyalis ng syudad kaupod ang mga katapos ng Emergency Operations Center o kung EOC natuloy sa pag-address sa pag-issue sa Omicron variant. Ilabi na nga isa
Usa ka overseas Filipino worker o kuno OFW nga recovered na sa COVID-19 kagyara sa hotel isolation na nagwa nga nagpositibo sa Omicron variant santo sa resulta sa genome sequencing. Isa sa ginatun-an sa mga ini ang mga tika nga buhaton nga may kangtanan sa mga nagaabot nga OFW, partikular na ang gikan sa Manila. Nagalaom si Novero nga hindi na magpadayon ng surge sang Omicron variant o kung bisan ano pa man nga variant sang COVID-19 sa syudad. Sunod sa konsihala, wala man nagapabaya ang alkalde kag padayon nga nagamonitor kag nagahatag instruksyon sa dapat nga himuon. Ginapanumduman man o kung ginapanumduman ni Novero ang masami nga panugyanan day Mayor Evelio Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Pamilyaran kag EOC nga padayunon ang paghalong kag pagsunod sa minimum health protocols agon mga mangintayuyo na ang pagdubo sang COVID-19 infections tudob sa magdangat na sa zero transmission ng syudad sang Bacolod. I shall have a meeting tomorrow with my quarantine and isolation team. I will treat them sa kakalanaan, but at the same time, New Year treatment ko rin sa ila. Congratulatory, but at the same time, in preparation sa aton quarantine centers, isolation centers, in light of the new Omicron variant, na daw kahalagaw na naman sa sa Pilipinas. Nabatian si Councilor Renesito Novero, chairman sang Quarantine Centers Action Team sang Bacolod City. 7 ka mga firecracker injuries ang na-record sa Bacolod City Police Office sumalin na Disyembre 25, 2021, tubtob Enero 1, 2022. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, minor injuries lamang ang mga na-record nga mga insidente kay kalabadan diri ang mga minor de edad. Suzeya, inibangod may mga kabataan nga mga nagapamudyot sa nga firecracker sa dalan nga wala naglupok. Wala man sa may na-record nga mga nag-indiscriminate firing kag wala man sa may naigos ang stray bullet. Suno kay Martir, tuman lang kagamay sa mga firecracker incidents sang 2021 kundi paanggid sang 2020 bangod sa nagapadan nga information dissemination sa Department of Health kag sang Philippine National Police. Nagapasalamat man ini sa mga kapulisan nga nagbantay kag nagpangdakop sa mga nagapalupok sa guwasang firecracker zone pagod nang inepektibo ang ilang nga enforcement. Para sa total no daw, toto siya. May incident pa siyang 24 yata and 25 pero mga minor burns malang. After the New Year, daw may data. So, tuwata siyang New Year gift. Tapos, may tatlo pagid siyang after New Year na. Mga kabataan, malang siya pamulot, pamudyot, wala siyang firecracker. So, mula na. Si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Generally peaceful ang assessment sa Police Regional Office 6 sa Bilog nga Western Visayas sa selebrasyon sa New Year. Sunod kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tatlo mga reported nga kaso sang stray bullets nga wala madala sa una nilang assessment sa bangod sa late reporting. Duha din gikan sa Aklan, kagang isa ang gikan sa probinsya sang Iloilo. Ginapasalamat naman ni Soles nga wala sang nasamaran sa insidente matapos nga naglusot sa mga atopa sa mga pamalay ang bala kag nakita lang ang slugs sa sulod sa balaya. Isa naman ang naresto sa mga kapulisan bangod sa pagpalupok sa armas lutang. Ginapakamayo ni Soles nga wala sang na-record na major incidents sa pagsugalaw sa bagong tuig. Payag sang tagpamabang nga nagnubo ang total crime incidents o TCI sa Western Visayas sumalin sang Disyembre 16 to 31 tuig 2021 nga nagdangat sa 923 kun ipaanggid sa kaangay nga period sang 2020 nga nagdangat sa 1,029. Ining may pagnubo sang 106 ka crime incidents o 10.3%. May pagnubo naman nga 13.97% o 19 ka mga insidente gikan sa 8 focus crimes nga ginalikapan sang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, motor napping kag carnapping kun sa 117 ang na-record umalin sang December 16 to 31, 2021. Kung ipanggid sa 136 nga na-record sa kaangay nga period sang 2020. Suno kay Soles, may nasugata ang 2022 sang malinong kag mataway kun wala sa ambulig sa mga partners sa kapulisan kaangay sang force multipliers, barangay officials kag local government units. Dako man ang nangin papel sunod diri sa media nga nagapahanumdom sa publiko sa mga pandam sa pagsugalaw sa bagong tuig. Suno kay Soles, malipayon ini nga nagapamatuod ang disiplinado kag responsable ang mga kapulisan sa Western Visayas bangod wala sang kaso sa pagpalupok sang armas lutang nga imbulbado ang police personnel. Gusto gid magpasalamat sa aton nga Regional Director, Police Brigadier General Flynn Idong po sa inyong mga efforts kag sa aton nga mga unit commanders because during holiday season nakita naman naton nga maayong ila deployment. That's why nga nakabuligid sa pag-prevent sang occurrence ng crime sa ila respective areas of responsibility. And of course, sa aton mga partners, sa aton mga kauturan, kanan ini resulta ini sa aton pagpinuligay ang ining peaceful and orderly nga pagsaulog naton sa New Year. Nabatian si PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles.
Samtang sa dugang pang balita lokal kasunod sang pagpatigayon sang Thanksgiving kag New Year's Mass sa Social Hall sa Negros Occidental Provincial Capital kahapon, ginapatpat man sang gobernador ang mga nangin accomplishments sang administrasyon sang 2021. Kalakip na diri ang pagpakig-away sa COVID-19, pagatubang sa Bagyo Odette, mga awards nga nabaton sa probinsya, kag iban pa kalakip na ang mga nag-generate nga income apisar sang pandemya. Ginpasalamatan man ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang mga empleyado sang provincial capital sa ilang nangin serbisyo. Suno kay Lacson, nagdangat naman sa 2.9 billion ang nangin kahalitan sang Bagyo Odette sa crafts and fisheries kag nakaapekto sa 1,051 ka mga manog panagat kag masobra sa 30,000 ka mga mangunguma. Nagapatigayan man ang provincial government sang rehabilitation program sa mga nalitan sang bagyo. Ginpaagman ni Lacson nga nagdangat na sa 60% sang target population sa probinsya sang Negros Occidental ang nakabaton sang isaw kun duha ka doses sang COVID-19 vaccine. Inang nagdangat na sa masobra 1.1 million nga mga Negrosanon. Samtang nagdangat naman sa masobra 1,000 ang mga napatay bangod sa virus sa pagtakop sang 2021. Sa piyak nga bahin gipagman sang gobernador nga may nabuksan na nga 94 ka mga tourism sites sa tuig 2021 kag masobra sa 900 ka mga tourism workers ang fully vaccinated na. Sang 2021 ang saunang panalawigan ang naka-enact sang siyam ka mga appropriations ordinances, 1,111 ka mga naprobahan nga resolusyon, 17 ka mga regular ordinances, 16 ka mga resolutions may kangtanan sa paghatag sa medical assistance, 4 ka resolution sa paghatag sang special risk allowances, 6 ka consultancy agreement, 31 ka mga resolusyon para sa agriculture programs, 17 ka resolution para sa educational program, 117 ka resolutions may kangtanan sa financial concerns, kag 158 ka mga resolutions na hanungod sa legal matters. Madamo man sa mga awards nga nabato ng probinsya sa 2021. Ginpaigban ni Lacson sa programa nga 64.55 million pesos ang naggasto sa probinsya sa pag-upgrade sa mga equipment kag pasilidad sa mga district hospitals sa Negros Occidental. As of December 2021, the province was placed in alert level 2 and 1,729 mortalities. COVID-19 vaccinations efforts continue to level up with the arrival of massive amounts of vaccines in the province. Ang dugang pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Personal grudge ang kinalantaw ang motibo sa pagpanglutang sa isa kanay konsehal sa Banwas ng Salvador Benedicto sa barangay Abu-Abu, Banwas ng Bursa, Negros Occidental. Naibaluan nga nagasakay sa isa ka pula nga salakyan ng biktima nga si Eric Seralbo, 59 anyos, kag residente sa barangay Pandanon, Salvador Benedicto, Negros Occidental. Sa hinali lamang ini nga ginlutang sang duha ka persona nga nagasakay sa motorsiklo kung sari nakaangkon ini sa pila sa liog. Sunod sa mga pumuluyo, wala sang face mask o kon helmet ang suspitsado kag matapos ginlutang si Seralbo. Nagpadulog sila sa wala na hibaluan nga direksyon. Una na gindalas nga sang abyan si Seralbo sa Municipal Health Center sa Banwas ng Bursa. Apang ginrefer ini sa ospital sa syudad sa Bacolod agud madapatan sang duga nga pagbulong. Na-recover sa crime scene ang duha ka empty shell sang 9mm pistol. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, Deputy Chief sang Murcia Municipal Police Station, mayara ni sila sang person of interest kag ila pagacheckyaron subong adlaw kun nakagwa na sa ospital ang biktima. Agon makuha ang statement. Suno kay pasyente, nakilalaan ni Seralbo ang itsura sa mga suspitsado bangod wala sila sang face mask kag helmet. Personal grudge naman ang ginalantaw nga motibo sang krimen bangod wala man ini sang madalom nga kontra sang siya ang nagapungko bilang SB member sadto. Personal grudge siya, hindi man related sa kung ang aking bitin sa former SB member sa Salvador. According siya, wala man siya sang anugid nga mga kontra nga dalang gitang time na siya ang isa ka SB member sa Salvador. Nabatian si Police Lieutenant Frankie Pasyente, ang Deputy Chief sang Murcia Municipal Police Station. Arestadong isa ka retired Philippine Army personnel matapos nga magiskandalo kag makaduha ka beses nga nagpalupok sang armas luthang. Ang suspetsado ginkilala kay Robina Vidal, 45 anyos, residente sang Porocori, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Ibruan nga asawa mismo sang retired Army among nagpangayo sang bulig sa Sangguniang Bayan bangod sa alarmant scandal nga ginahimo sang iyang
makabana kag makaduha ka beses nga pagpalupok sini sang short firearm. Giliman nga gipadulungan sang tanod sa barangay Tabo ang balay sang suspetsado kag ginkomprontar sa rason sang iya pag-discharge sang armas. Apang gintugyan lang sang suspetsado ang kuhaon lang ang armas sini nga yara sa ilalang mesa. Giliman nga gisecure sa Sangguniang Bayan ang armas sa lutang kag nagtawag sang kapulisan. Na-recover sang Ilog Municipal Police Station ang isa ka unit sang caliber 45 pistol, 3 ka magazine kag 9 ka live ammunitions. Sa karon nakahunong ng retired army sa Ilog Municipal Police Station para sa nagkakaigo nga disposisyon. Para sa katapusan nga balita lokal, na-turnover na sa Special Investigation Task Group o kon SITG ang investigasyon sa pagluthang patay kay Rule J. Martir alias Tikboy Barangay Kagawad sa Barangay 14. Bacolod syudad sa Bacolod sa atubang sang iya balay sa Lumina Homes Subdivision, Barangay Vista Alegre sang Disyembre 11, 2021. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Blanco pa sa gyapon ng mga kapulisan sang 4 ka mga suspitsado sa pagpanglutang. Madumduman nga samtang ang Barangay Kagawad nang nagapungko sa wasang ilabalay. Kaupo ng iya asawa. Hinali na lang ini nga ginpadulungan sa mga gunman o kon gunmen kag ginbululigan lutang. Apis ang ginpasa na ang investigasyon sa SITG. Pasalig ni Bonilla nga padayon sa gihapon nga magabulig sa investigasyon ng Bacolod Police Station 7 agon mahatagan sang hustisya ang pagpatay sa Barangay Kagawad. Suno kay Bonilla, hindi man nila gihapon malocate ang getaway vehicle sa mga suspitsado nga Toyota Corolla. Na-recover sa crime scene ng fired cartridges sang caliber 9mm kag caliber 45 pistol. Nagpanugyan man ang hepe sa pamilya nga kung may impormasyon. Gilayon man nga magbakig-angot sa kapulisan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa takda nga si Zaga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunang-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda. Number 1! Paradyo Bombo. 20 minutos nang nakaligad sa takna ang si Zaga. Padang ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita. Kadungan sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa nagdigad nga simana, ginpasalig ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang iya mga constituents nga ginahimo sang city government ang tanan nga mga kinahanglan nga preparasyon agud nga makombat ang paglaptas sang virus ilabi na sang Omicron variant. Sunod sa 47 anyos nga local chief executive, may mga tikang sina ginahimo kag mas maayo na nga temprano nga hibaluon ang matudtod nga sitwasyon sa ila syudad kundi sila sa karon kun ano ang himuon, kun ang mga preparasyon kag kun ano ang mga kagamitan nga pagagamiton sa masunod nga mga binulan. Sunod diri apisan nga yara sila sa sitwasyon nga masarangan pa nila, hindi siniluyag nga maglabot sa sitwasyon nga daw nagalaga sila. Sunod kay Moreno, santo sa actual inventory as of 5 p.m. may rasang bastante nga stockpile ang medicine cabinet sang life-saving anti-COVID drugs, 22,758 tablets ang Molnupiravir, 3,935 sang Remdesivir, 3,520 sang Baricitinib, kag 732 sang Tocilizumab. Sunod diri, may rasang dugang
nga supply sang molnupiravir nga gindala ang city government sa tinalikdan nga Desyembre kag ginalauman nga mag-abot subong. Nagpasalig man ini nga naka-place na sila sang dugang nga mga orders para sa Paxlovid. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 21 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginkompermar ni Director General Dr. Eric Domingo ang iya pag-resign bilang pinuno sang Food and Drug Administration. Sunod kay Domingo, epektibo kahapon, Enero 3, 2022, ang iya nga resignation. Sang ginpamangkot ko na nagtulod sa iya sa paghimo sang desisyon. Ginpaig sang opisyal nga wala man sang rason. Nagapati ni nga iya ginhimo ang iya bahin sa pandemika kag balipay na ni sa iya nga ginhimo. Ganito na agad nga mag-move on sa iban nga mga butang. Sunod sa Department of Health, si Dr. Oscar Gutierrez, Deputy Director General sang FDA, ang mag-serving officer in charge sang ginbakante nga pwesto ni Domingo. Ginpayag ni Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyata nga isa pagika-Filipino nagikan sa luwas ang pungsod ang nadakpan nga naglapas sa mandatory quarantine matapos silang nagpost sa social media. Sunod kay Puyata, nagpost ang nasambit nga Pinoy sang litrato nga ini ang nagapamasahe. Sunod sa iya, nadakpan na nila kag nakuha ng pangalan sang isa pagid sang returning overseas Filipino nga nag-skip sang quarantine bangod nagpost pa ini sa social media. Ini matapos unang nga nadakpan si Gweneta Chua dagikan sa Estados Unidos nga naglapas ang quarantine protocol agud magtambong sa isa ka party kag nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Puyata, matapos nga nagabot sa hotel si Chua, nagparty ni kag sa ilan na baton nga impormasyon. Ginbayaran lamang ang hotel agud siya ang makagwa kag nagbalik lamang ini agud magpaswab. Magluwas sa 15 ka mga kaangay sini nga party guest nga nadiskubrihan nga na-infect. 23 ka secondary contacts na ang nagpositibo sa COVID-19. Humalin sa nagparty sila sa poblasyon Makati City. Sunod kay Puyata, ginpa-explain naman ang Berhaya Hotel kung sa diin dapat kung tani magatener si Chua para sa initial quarantine kag posible nga magapangatubang sa penalidad nagikan sa DOT. Humalin sa suspension sang operations, revocation sang ila accreditation o contemporary closure. Mas ginapahugot pa sang Department of Interior and Local Government o kung DILG sa mga local government units ang pagpatuman sang minimum public health standards. Ginapadasig man sang ahensya ang paghatag sang booster shots sa mga residente bangod sa pagpamahog sa paglaptas sang Omicron variant sa pungsod. Sa data sang DOH, nagdangat na sa 14 ang kaso sang Omicron variant nga na-record sa pungsod gani nagakahangawa ang DILG sa paglaptas ni pagi sa community transmission. Bango diri luyag ni DILG Secretary Eduardo Wanyo ang hugot nga pagpatuman sang health protocols kangay sa husto nga pagsuksok sang face mask, physical distancing kag pagpanghugas sang kamot agud malikawan ang paglaptas sang virus. Ginapasiguro man sini sa mga LGUs ang 100% vaccination rate sa tanan nga senior citizens sukon A2 priority group kag mga persons with comorbidities o kon A3 category. Luyag man sang sini nga mapadasig ang paghatag sang booster dose sa ilang mga constituents ilabi na sa mga senior citizens kag immunocompromised individuals. Para sa katapusan nga balita nasyonal, gin-reject ni Presidente Rodrigo Duterte ang isa ka provision sa 5.24 trillion pesos nga national budget law nga may tinutuyo nga magtukod sang isa ka Human Rights Institute bangod sa kakulang sa specific appropriation amount. Sa mensahe ni Duterte ito sa Republic Act 11639 o kon General Appropriations Act of 2022 nga ginpagwas sang Department of Budget and Management sang Lunes. Ginpaig sini nga kinanglan sini nga iveto ang CHR Special Provision 1 establishment of a Human Rights Institute bangod wala sa specific appropriation nga nakabutang para sa tinutuyo siniya. Sulod sa iya, ang pagtukod sa isa ka institute kaangay sang iban pa nga mga opisina ang dapat nga maging subject sa isa ka comprehensive review sang mandato, misyon, objectives kag functions, systems kag procedures, programs kag activities kag projects, subong man ang corresponding structural, functional kag operational adjustments sa isa ka organisasyon, lakip na ang kinanglanon nga staffing kag funding requirements. Ang HRI ang ginlunsyar sang CHR sa December 10 agud markahan ang International Human Rights Day. Sa launching, yun pa ni sa HR Commissioner Karen Gomez Dumpita nga ang HRI ang may tinutuyo sa paghatag sang formal kag non-formal education tuhoy sa human rights.
Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita international. Una kita sa pungsod Iran. Nagpromisa si Presidente Ebrahim Raisi sa nga Iran nga magatimalos ini kay former US President Donald Trump kung hindi ini magpaidalam sa trial bangod sa pagpatay kay Qasem Soleimani kadugan sa ikaduhang anibersaryo sa kamatayon sang commanders. Para suno kay Raisi, dapat atubangon sang aggressor kag may nasasin ang ani presidente sa Estados Unidos ang hustisya kag penalidad. Gindugang man sila nga mas maayo kon ang trial ni Trump. Ani Secretary of State Mike Pompeo kag iban pa nga mga kriminal ang patigayon sa isa ka fair court kung saan ginadasa ang makasilid ni nga mga krimen kag magapangatubangan ang mga nisang hustisya. Kung hindi ini matabo so kay Raisi, pagaistoryahan sini ang tanan nga US leaders nga magtimalos ang Muslim nation. Inang gipahig ni Raisi sa pinakadako nga prayer hall sa Tehran sa main event sang Iran agod i-commemorar ang death anniversary ni Soleimani. Sa Botswana, naka-isolate sa karon si President Mokgweetsi Masisi sa nga Botswana matapos nagpositibo sa COVID-19. Sa statement nga ginpagawas ng gobyerno sa Botswana, wala nagasuprer sang maskin ano nga sintomas ang presidente kag magapadayon sa pagbaton sang close medical monitoring nagikan sa iyang mga medical doctors. Sunod sa statement, siya ang pagabuslan ni Vice President Slumber Tsugwani until further notice. Sang November 25, nadiskubrihan ang sa mga scientists ang bago nga COVID-19 variant kag gintawag Omicron sa South Africa kag sa mga kaingon sa Botswana. Ang sang tinalikdan nga semana, dinukas ang South Africa ang nightly curfew nga ginpatuman sa sulod sang 21 ka bulan bangod sang latest wave sang infections. Ang nagsaka apang wala naman nagdamo ang nagkalamatay o kun na ospital. Sang tinalikdan, ginlunsyar sa Botswana ang booster jobs para sa mga pumuloy nga nabakunahan kag ginpanubo ang edad sang sarang matublokan sa 12 anyos. Si Masisi, 60 years old ang nagpungko bilang presidente sang 2018 kag ginbuslan ni Ian Khama nga nagpanaog matapos ang duwa sini katermino sa opisina. Si Masisi ang nare-elect sang 2019. Sa London, England, ginpayag sa manager kag nurse sa Bagani Community Center sa England, United Kingdom, nga nagdangat na sa masobra 189,000 ang kaso nga na-record sa United Kingdom sa sunod lang sang 24 oras. Nga mong pinakamatas nga na-record nga kaso sa pungsod bangod sa Omicron variant. So kay Bombo International Correspondent Ramili Sugon, direkta sa Weinerstown, Berkshire County, England. Nga umpisa nga nagsaka ang kaso sa UK isang tinaliktan nga mga inadlaw kag nalapawan na zini ang record sa atong Enero 2021 nga masobra sa 68,000 kadungan sa pika sang surge sang Delta variant. Suno kay sugon ang Omicron variant na sa karon ang dominante nga nagalaton sa UK kung saan nagdangat na sa 200,000 ang mga makabig nga Omicron cases sa sulod lang sang pila ka adlaw. Payag sini nga hindi lang sa UK nagatimbuok ang Omicron cases kasubong man sa iban nga bahin sang Europe, kalakip na ang France nga mo ang may pinakamataas nga na record nga kaso nga nagadangat na sa masobra 200,000 kada adlaw. Patag sang Health and Security Agency sa UK nga ginakinahanglan gid ang booster doses. Inibangod bisan nakapabakuna na sang 2 ka doses ang COVID-19 vaccine ang brand kangay sang AstraZeneca ang wala na sang epekto sa Omicron variant makaligad ang 20 ka semana. Ang pinaka-highest namon nga na-record sa UK with regards sa pag-surge sa Omicron virus dito sa UK, last couple of days, 189,000 plus na single day o kung within 24 hours. Nag-umpisa ini nga nagsaka, kaginguba niya ang record sang nagligad nga Enero nga 68,000. Amutong magpikid sa Delta variant. Ang kabayinsang report ni Bombo International Correspondent Ramili Sugon, direkta sa England. Para sa katapusan nga balita international kag sa London, England gihapon, apisar sa surge ang Omicron variant cases sa United Kingdom, wala gihapon nagpatuman sang dugang nga mga restrictions si Prime Minister Boris Johnson. Sunod kay Bombo International Correspondent Ramili Sugon, direkta sa Weinerstown, Berkshire County, England, nagalog ang mga pagsulundan sa UK humalin pa sang Hulyo 2021. Kung saan nagbalik na sa face-to-face classes sa mga eskwelahan kag ginbuksan naman bisan ang mga restaurants, pubs kag nightclubs. Dugang pa sini nga wala man ginapatuman ng pagsuksok sang face mask sa UK. Suno kay isugon, apisar sa paglaton sang Omicron variant, nagapang duwa-duwa gihapon sa pagpatuman sang mask
Istrikto nga restriksyon ang Prime Minister kag Health Secretary. Bango ng prioridad sa mga ini amo ang mabalansi ang ekonomiya kag health. Payag ni isugon nga ginpahayag na sa nakaligad ni Johnson nga kung magsaka ang kaso sang Omicron variant sa Christmas, magpatuman ini sang restriction apang wala niya man ini ginpatuman. Ginsundan niya pa ini sang kaangay man nga panugyan para sa New Year. Apang tubtob sa karon wala pa ini sang pagbago sa mga pulisa. Ang daily cases sa UK ang nag-average sang masobra 137,000. Samtang nagkalamatay naman sa sulod sang 28 kaadlaw kung 28 kaadlaw ang nagdangan sa 73. Ini ang tuman naman kagamay kung ipaanggid sa panibago nga kaso. Bisan sa subong nagakatabo ang amon sining Prime Minister hesitant kag hindi pa siya mag-impose ang restriction sa bahin sa patuman against sa sining virus. Sunod sa kay Prime Minister Boris Johnson kag sa amon sining Health Secretary nagapakita nga ang vaccine amo ilang priority kay na-balance nila ang economy kag subong man ang health. Nabatian liwat si Bombo International Correspondent Ramil Isugon live sa England. Para sa aton nga balita sa negosyo, dako nga pagsaka sa presyo sa mga petroleum products ang magasugata sa mga motorista sa unang nga semana sang tuig 2022. Sugod subong adlaw, Martes, santo sa projection sang Unioil Petroleum Philippines. Sa fuel price forecast para sa January 4 to 10, 2022 trading week, ginpahayag sang Unioil nga ang presyo sa kada litro sang krudo ang mahimo magsaka sa 2 pesos and 30 centavos. Tubtob 2 pesos and 40 centavos. Samtang ang presyo naman sa gasolina ang mahimong magsaka sa 1 peso and 80 centavos. Tubtob 1 peso and 90 centavos kada litro. Masami nga nag-anunsara sang price adjustment sa mga oil companies kada Lunes kag gina-implementar sa aga sa kasunod nga adlaw. Sang December 28, 2021, ang mga fuel firms ang nag-implementar sang price rollback nga 20 centavos. Tubtob 30 centavos sa kada litro sang gasolina kag 65 centavos naman sa kada litro sang krudo. Ang year-to-date adjustment para sa 2021 ang nagatindog sa total net increase nga 17 pesos and 65 centavos sa kada litro sang gasolina kag 14 pesos and 30 centavos sa kada litro sang diesel. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 97 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 78 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 53 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 57 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 57 pesos and 5 centavos. Tubtob 58 pesos and 49 centavos. Ang premium na gablor sa 58 pesos and 5 centavos. Tubtob 59 pesos and 49 centavos. Kagang diesel na gablor sa 45 pesos. Tubtob 46 pesos and 44 centavos. Para sa balita sa Inampang, kadungan sang bagong tuig, ginpakigbayan man ni Heidelin Diaz ang iya bagong goal. Isa ka Instagram post sang Sabado, ginpakigbayan sang labing una nga Filipino Olympic gold medalist sang litrato sini. Kaupo na sa kagamay nga replika sa Eiffel Tower. Sa caption ni Diaz, ginsulat sini ang mga tinaga nga New Year, New Beginning, New Goal. Kag may hashtag nga Paris 2024 kag Olympic weightlifting. Ginpahayag naman sang fiancé sini kag coach nga si Julius Naranjo nga ang Team HD ang committed sa paghimo sang ilang masarangan para sa Pilipinas. Sunod kay Naranjo, ang journey ni Diaz na nakahatag sa inspirasyon sa kadamaan apang nakaibalo sila nga wala diri naggatakop ang ilang nga trabaho kag may mga goals pa ang mga ini para sa 2022 tubtob 2024. Nahibaluan nga ang weightlifting ang kabayan gihapon sang 2024 Paris Olympics. Apisar nga ini ang ginhukas kaupod sang boxing kag modern pentathlon sa initial list sang 2028 Los Angeles Games. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Kagaron sa ito naman nga showbiz news. Ginkumpirmar sa actress host nga si Chris Aquino nga nag-break na sila sa iya fiancé kagani politician nga si Mel Senen Sarmiento pag sa iya nga post sa Instagram. Ini matapos sa mga spekulasyon sa mga netizens nga nagbulagay ang duha bagod ginpangkakas ni Chris ang tanan nga litrato ni Mel sa nasambit nga social media platform. Ginsuguran sa actress ang post pagi sa pagpahayag nga mas naglala ang iya health problems kag ang iya kabugaton ang yara lamang sa 40
40 kilos kalaga superinis ang autoimmune condition. Ginadas man siniya mga break-up rumors kagin payag nga saya ginaagyan sa karon. Luyag pabala sini ayhan nga istoryahan ang iya nga break-up. Sunod saya magapost lamang ini sang screenshot sa katapusan nga text message ni Mel kag pagkatapos sini hindi na ang publiko makabati sang bisan tuhoy sa anay DILG Secretary nagikan sa aktres panguduyag na sini nga i-preserve ang dignidad niya nga nabilin. Sa nasambit nga screenshot sang text message ni Mel, ginpayag sang politician nga pagabatunon sini ang offer ni Chris nga buy-an na siya pangud ang COVID-19 ang nakatugagid sang seryoso nga halit kag risgo sang ikaing lawas sang TV host. Sunod siya, mayar ini sang bubble fatigue kung sariin ginakapoy ini kag nagakadula ang enerhiya sa limitado nga mga movement tugas ang quarantine rules kag restrictions gani nga pagkahilig sa pagwa ang makatugas ang dugang nga risgo sa ikaayong lawas ni Chris. Sa katapusan sa niya mensahe ginpayag sini nga iya palangga si Chris apang dapat sila nga magbulagay bangod mas importante ang kabuhi sang aktres bangod may duha ini ka mga kabataan. Nalakip man sa post ang litrato ni Chris sa iya hiligdaan samtang ginakuha ni sang dugo kag samtang siya ang nagapakuha sang x-ray sang iya lawas. Nagapangayo ni sang privacy kag respeto samtang nagapakigbato ini para sa iya lawas bangod nangin maiso gini sa pagpakigbahin sang kamatuoran para sa tanan. Para sa aton nga Bombo Health News, madamo sa mga babaeng hindi komportable kunyara ang ila menstruation. May mga pagkaon nga makapabuhin sang malaing nga pamatyagi labi ng pagsakit sang pusoon, samtang mayara naman sang mas makapalala sa mga iniya. Gani mga kabombo, ano ba lang ang mga pagkaon ang dapat nga kaunon kunyara ang imo menstruation? Una, dapat manginom sang madamo nga tubig agud mapabilin nga dehydrate o kun nga hydrated. Ginarekomendar man ang pagkaon sa mga prutas kag green nga mga utan. Makabulig man ang pag-inom sang luya kag pagkaon sang manok, isda, dark chocolate kag mania. Samtang wala naman ginarekomendar ang pagkaon sa mga maasin, madamo sang kalamay, pag-inom sang kape kag alkohol. Ginadumilian man ang pagkaon sa makahang mga pagkaon kag red meat. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 37 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal sa mga kapid. Normal na nga kung kaysa may malawig nga gap sang pagkabunag. Apang, hindi masaming nga matabo nga ang kapid ang mabunag sa lain-lain nga tuig. Isa ka Iloy sa California, nagbunag sang twins nga minutos lang ang diferensya sang nagwa sa tagwangkan sang Iloy. Apang ini nagtunga na sa tuig 2021 kag tuig 2022. Ang mga baby na day Fatima Madrigal kag Robert Trujillo ang ginbunag sa Natividad Medical Center sa Salinas, California. Ang una nga ginbunag ang lapsag nga lalaki nga makaligad ang 15 ka minutos. Ginsundan man ni sang lapsag nga babayi. Santo sa tweet sa hospital, ang baby ang ginkilala kay Aileen Yolanda Trujillo ang pinakauna nga ginbunag sa 2022 sa ilang lugar. Samtang ang kapid naman sini nga si Alfredo Antonio Trujillo ang ginpata alas 11:45 sa Disyembre 31 tuig 2021. Pagod sini ang adlaw, bulan kag tuig sang pagkabunag sang kapid ang hindi parehas nga nagakatabo isa ka best lang sa kada 2 ka milyon kakahigayunan. Santo kay Madrigal na sorpresa ini kag malipayon nga hindi sini maeksplikar nga ang iya mga kapid ang may lain-lain nga birthday. So kay Dr. Ana Abril Arias isa ini sa hindi niya malipatan nga pagbunag sang iya nga career bilang isa ka doktor. May kaangay man nga insidente nga natabo sang magbunag sang kapid ang isa ka Indiana nga natawo sa lain-lain nga bulan kag dekada matapos ang gap nga 30 minutos sang pagbunag. Santo sa report, ang isa ka baby natawo sa December 31, 2019 kag ang kapid sini ang ginbunag Enero 1 tuig 2020. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 39 minutos sa nakaligad sa tak na alas 6 aga. Kagkaroon sa ato naman nga weather update. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa bilog nga pungsod. Ang Western Visayas ang mag-eksperyensya sa magalumon na kalangitan nga may pagulan tugos sa northeast monsoon. Kasarangan tubtob mabaskog ang paguyop sang hangin sa naminhanas tidlangan. Ang baybayin na may kasarangan tubtob mamadlos nga pagbalod. Sa ato naman, antad sang temperatura, Metro Manila, 23 to 30 degrees Celsius, 2% ang chances ang pagulan. Ang hangin na may kapasugon nga 3 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Naga, 22 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 16% nga chances ang pagulan.
Ang hangin may kabasgon nga 10 km per hour, cloudy skies. Kag sa Cebu, 23 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 18 km kada oras, cloudy. Sa Butuan, 23 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 62% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 km per hour, cloudy skies. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 23 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw na butlaka, alas 7 subong gid lamang nga aga kag magatunod na 6 o kon alas 5:39 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos lang nakaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Inyo na batian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sang Martes, Enero 4, 2024. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ato na nga Bombo News Analysis ang ginpadala sa isa ka maukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Ini ang may tigulo sa liwat nga pagpanghangkat. Sa pagsulod sang tuig 2022, mayara kita sa gilayon nga bonus sa liwat nga pagsaka sang numero sang virus tungod nga daw gulpi lang ini nga naghipos. Hinali na lamang nga ginhalugan ang mga tao ila naging tugutan, nagginutok sa liwat ang mga dalan para ang kasadyahan ang matuman. Apang wala gid nila masyado gintunan ang posible nga ato naman mapadulungan. Magabalik naman kita sa nagligad nga kabudlayan kag madamo naman sa aton kauturan nga maapektuhan. Nga daw ila lang ini ginapasapayan, wala ginahimo ang nagakadapat para ini ang masolusyonan. Amo kon kaysa ini nga pandemya ang ginaduwa-duwaan kag suno sa iban ini ang ginanegosyohan. Sa liwat nga pagpanghangkat sang virus, handa bala ang gobyerno nga ini ang malutos? Ukon sa liwat kita naman ang magaantos sa pagsulod sang tuig 2022. Ang ini ang panguna-una pananawan ang ipadala ni Jeffrey Pilayo sang Libertad Extension, Bacolod City. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada
Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 13 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa bagapangalaga isang Bombo Report Second Edition. Adlaw sang Martes sa Petsa 4 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. Labing unang adlaw sang Martes sa labing naman nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Ug dali kita asala sa siyate ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalagad rin sa aton mga police station sa Maya Syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Ang aton ng mga otoridad, aton sa mga opisyal sa Maya Syudad sa Bacolod, kaga siyempre sa Maya Department of Health, ang nagapanugyan sa aton, especially sa mga residente, diri sa Maya Syudad sa Bacolod, hindi lagi na mag-panic. Hindi lang gid magpakulba bisan na pang timayaran sang na-record diri nga unang kaso sang Omicron na variant kay Wayman na siya nakasalamuha bala wala man siya sang close contact sa iba na pang mga residente kundi sa yaman lang misis nga nag-diretso man na sila sa hotel sa nga nagabota siya diri sa Maya Syudad sa Bacolod sa Disyembre 31. So, kahapon na sa aga, ginapaidalo man ni sa Maya repeat test ng returning overseas Filipino, nagatrabaho sa Maya cruise ship and nagikan na sa Maya Miami, Florida, sa Maya Estados Unidos, kag nagpositibo ini siya sa Maya repeat test but ang threshold bala sang virus is masobra na gid lamang 13. So, nagkakahulugan na ina nga siya ang less infectious na but because nga siya ang positibo gyapon sa may repeat test banwa, magapaidalom ini siya sa may 7-day quarantine. Kag
ginaulata man ang repeat test sang or ng resulta sang COVID test sa sining asawa kag way man sang close contact kabalang sining misis kay last siya ang nag-report sa trabaho sang Disyembre 29. Kagalin sang nagkitay sila sang iyang bana sang Disyembre 31, away na siya nakabalik sa trabaho. Sige, 10 minutos sang namilin antes sang alas 7 saga. May yayara sang miyembro sang Bacolod Police Station 9 ngagin reklamo sa may Police Station 7 kay mayara sang indiscriminate firing allegedly ngagin committer dira sa may Barangay Alihis kagabi. Dati suwaya nga siya nga ginapablatter sa may Bacolod Police Station 7 but ining police nga may ranggo nga patrolman ang sign dira sa may Bacolod Police Station 9. I-check nato sa piya kalinya with Bombo Grace Lynn Lebaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, isa ka patrolman sa Station 9, subject sa ginaaligar nga indiscriminate firing. Nagluntad sa Barangay Alihis, siyudad sa Bacolod, Bombo Arlene, las 2 sang kagahon. Sinigid lamang adlaw. Subong lang ganyang kagahon? Yes, Bombo Arlene, las 2, no? Dra sa St. Vincent Village, Barangay Alihis, no? Kag ining patrolman Bombo Arlene ang kilala kay Jeric Panganiban, no? Patrolman Jeric Panganiban nga na-assign sa BCPO Police Station 9. So ang tagreklamo diri Bombo Arlene amo si Archie Rex Hoxon, no? Archie Rex Hoxon kag ini siya ang kaupod sang iya nga pamilya Bombo Arlene during sang ini nga police, no? Nagpalupok siya allegedly duwa ka mga lupok, no? Bombo Arlene. So ining police may kaupod ni siya nga isa man ka pulis Bombo Arlene pero ang isa niya ka pulis siya during sang pagpalupok wala na siya kay ang iya sini nga motor ginaguyod ni sang patrolman, no, nga si Sir Jeric Panganiban Bombo Arlene kay duha ka mga single motorcycle ang nakita sa mga nagreklamo bala. Aha. Kag ang tagreklamo ni sakay sila sa isa ka salakyan. So patulong sila sa isa ka store, no, dirabi sa 7-Eleven nga store Bombo Arlene. Kag ang duha ni ka mga motorsiklo na una ni sa ila, no, kag sa ulihi ang duha ni ka mga motorsiklo nga nakita nila Bombo Arlene nga gina-drive bala sang duha ka mga pulis, nag-separate na, no. Ginaguyod yung isa mo kay wala na siya ga-andar, wala ka problema. So, sang ang ining pulis nga ginaaligar nagpalupok Bombo Arlene ang nagasunod kuno sa salakyan kay nauna-una na ning salakyan sa isa ka area. So nagpalupok, no? Kag ang iya sini nga pagpalupok hindi man malatuon gid, no, sa salakyan nga dala sang isa ka pamilya. So pagkatapos ang lupok Bombo Arlene nagkadto ni ang pamilya sa Station 7, no? Kag ginreklamo ang pulis. Kag ang pulis Bombo Arlene nagkadto man sa Station 7 kag naghatag man sang iya nga explanation, no, nga nagpalupok siya. So warning sa iya Bombo Arlene nga ang ining salakyan mahinay kuno ang lagan kag may himuon bala nga hindi amo, so amo na nga nagpalupok siya Bombo Arlene. Nandun nagpasalba? Yes, Nag-warning shot? Yes, Bombo Arlene, come again. Doon nag-warning shot, abi, ang pulis? Yes, Bombo Arlene, doon nag-warning shot sa. Aha. Pero hindi man siya yan, no, ang ginapuntariya? So, hindi man Bombo Arlene, no, kay according, no, sa ito na ko ang detalye sa Police Station 7, nagpalupok lang siya. Katungod nga ang ining salakyan, mahinay kuno ang dalagan, kadto ka suspicious, no, sa naggipo o kung padalagan Bombo Arlene. So pila ka beses siya nagpalupok? So, initial Bombo Arlene, duha ka beses. Okay. So, pero din siya subong si Panganiban? So, Bombo Arlene, si Sir Jeric Panganiban, wala na ako kabalo kung di siya subong. Pero wala man siya yung preso? After sang incident, nagkadto siya tayo, naglakat naman Bombo Arlene, kagawa man yung tagreklamo. Okay. Okay lang na iya pero why man siya nakainom ko, no? Wala man kuno Bombo Arlene, no? Kag wala man siya naka-uniform.
Aha. Tanong iyayang right dara nga magpinalupok? Yes, Ma'am Marlene, no? Ang ining insidente, mayo lang Ma'am Marlene, kay ining pamilya, nagdali-dali, gid patlagan, makalapot sa Position 7, ka magpa-record, no? Kag ang maning pulis, nagsunod man, para makaruhan man siguro iyang pangalan. Okay, so ikwanta gid na karon na statement ba mo Grace si Panganiban at the same time madara sa hepe bala sa Station 7 si Sir Bonilla, no? Yes, Ma'am Marlene, ato na ako sang information karon ang duha ka mga panig. Aha, do bali nag-warn man lang siya gali? Yes, Ma'am Marlene. Pero wala man siya may nakita kung kainano sila to susulod? Wala man siguro, Ma'am Marlene, no? Nagpalupok lang siya, no? According sa investigator, Abby, no? Na istorya ta. Oo, do palagpataw? Gani. So, patrolman, Ma'am Marlene. Hindi ka pwede makag-guess yun kung may malain sila da nga obrahon? Yes, no? Kag mayo lang, no? Kay wala man malabang Berlin na natabo nga malain. Ang wala na alarm ang mga tagreklamo. Kag wala gid sila nagduwa nga magpadulong sa police station. Okay, sige. Pero ang pamilya nga ni din sila ko na makadto. Makadto sa Berlin sa isa ka convenience store. Para may baklon lang. May baklon sila. Anom sila po Marlene Kapilog nga membro sa pamilya kag isa diri ang minor de edad. So ang tagreklamo amo ning amay Marlene nga nagaedad sang 40 nga si Sir Rex Marlene. Okay. Sige. Thank you gid Deba mo Grace. Yes, Ma'am Marlene, ini si Bombo Grace ng Bato taga-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Madam mga salamat kay Bombo Grace Labaton. I-check ka na karon na dugang sa Maya Bacolod Police Station 7 kag makatagman na diri sa iyang statement si Patrolman Jerica Panganiban ang ginareklamo dira sa Maya Bacolod Police Station 7 sa mga kapolisan perte man ang mata ni Sir Panganiban nagalusot sa may salakyan Tras minuto sa nakaligad or ang nabilin antas ang alas 7 sa aga. Damdaman nyo ni si poblasyon girl atong nag-skip bala sa iyang quarantine sa may hotel. Halinin siya sa may Estados Unidos. Gidalantawan na sa karon kag gina-konsiderar sang Department of the Interior and the local government ang pagpasaka sang kaso. Batok ka diri sa iya kaya nag-party to siya. Bisan na pang siya ang nagapaydalom sa may mandatory hotel quarantine sang nagabot diri sa may Pilipinas sang Disyembre 22 halin sa may Estados Unidos. Siling sa ginapagwa diri nga statement sang DILG ang ining kaso ang iga-file sang Criminal Investigation and Detection Group bato ka sa kay Gwyneth Anna Chua nga nag-violate sa may Rule 11 Section 1 sang Implementing Rules and Regulations sang Republic Act 11332 ukon ang mandatory reporting of notifiable diseases and the health events of public concern of Public Health Concern Act. May isa pa ito yung ganiyang sus ka namin bansang pagpamassage niya ba? Ginapabugal niya pa sa may social media. Kay actually shouldered ni sang Overseas Workers Welfare Administration. Imagine ninyo pila na kabilyon kapaso sa naggastos ang gobyerno para sa hotel quarantine sang mga returning overseas Filipinos and ina-dira nagatender sila. It's either for 10 days or 5 days. Importante mapaydalo maka sa may swab test. Kag mapasiguro ikaw ang negative diri sa coronavirus. Antas ka panugutan nga makapauli kunin ka may makadto. Pero may iban na kita nga mga koturan nga why bala nagsunod. Na nagpasober lang bala kay kuno abi may rasang connection. Ang CIDG, Regional Field Unit NCR, ang unit nga mag-handle sa ning nasambit nga kaso kag na-establish na nila ang mga facts relative to the case of the returning overseas Filipino nga si Gwyneth Anna Chua.
kag mag-file sang complaints sa diri batok man sa iya nga mga ginikanan kag pila ka mga hotel personnel nga nagpahanugot sa iya nga magbiya dito sa may hotel quarantine kag mag-upod sa iba na pa nga mga nag-party. So siyam tanan ka mga kaso or siyam tanan ka mga persona ang pasakaan na diri sa kaso, including na si Chua, sa sining amay, iya sining Iloy, kagayaman ng mga pila ka mga personnel or several personnel sa hotel nga tiamo ni ang nagaserbe bilang quarantine facility kag diri nakagwa siya dito sa tinalikdan ng adlaw. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, Enero 4, 2022. Ito po ang Bombo Network News Morning Edition. Napapanood tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Mga presidentiables nag-anunsyo na rin na maging sila ay pansamantalang titigil muna sa pagsasagawa ng mga pagtitipon na magdudulot ng mga super spreader events. Samantala, ang PDP laban inakusahan si DOE Secretary Cusi na isinusulong nito ang no election scenario. Samantala naman, supply ng kuryente sa mahigit 2 milyong mga bahay na tinira naman ng daang bagyong si Odette, balik na raw. Grupo naman ng mga negosyante umaasang magiging maiksi lamang ang pagpapatupad ng Alert Level 3 sa Metro Manila. Sa police report naman, Special Task Group binuo naman kaugnay sa pagbaril patay sa dating mayor doon sa lalawigan ng Pangasinan. Dating pulis naman na nakaharap sa kaso, sinaksak patay ang sospek, patay din ng mag-agaw umano ng baril ng pulis. Sa sports balita naman, mga laro sa PBA kansilado na rin naman sa paglalagay sa Alert Level number 3 sa Metro Manila. At sa ating entertainment news, kumpirmasyon ni Chris Aquino na hiwalay na sila ng kanyang fiancé na si dating DILG Secretary Sarmiento, umani ng mga reaksyon. Ako po si Bombo El Maracol. At ako naman si Bombo Jane Buda. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, naging epektibo na raw ang pinakamalaking kasunduan ng malayang kalakalan sa mundo. Ito po yung Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Ang nasabing kasunduan ay siyang magtutulak para naman sa mga rehiyon na makabangon sa post-pandemic recovery. Ito'y kasunduan sa mga grupo ng 10 mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN countries. Ganoon din naman kasama ang China, Japan, South Korea, Australia at New Zealand. Inaasahan na ang grupo itong RCEP ay mapapalakas ang investment flows at mapapalakas din ang ekonomiya. Sinabi naman ni ASEAN Secretary General na si Dato Lim Jock Ho ng kasunduan ay magbubukas ng oportunidad at mapapalawak pa ang regional trade and investment. Nakasa din kasi sa panuntunan ng grupo o RCEP na bawat bansa na miyembro itatrato ng pantay-pantay kung saan magbibigay din ang mga ito ng insentibo sa mga suppliers. Base naman sa pag-aral ng Asian Development Bank o ADB, pagdating daw ng taong 2030, inaasahan na patatasin ng grupo RCEP ang kita sa ekonomiya ng mga miyembro nila ng 0.6% na magbibigay ng 2.8 milyon na trabaho sa mga regional economy. Samantala, balik ang Pilipinas sa high-risk classification dahil pa rin sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19. Sinabi ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na aabot sa 200 to 22% growth rate ang kaso kung ikukumpara ito sa datos ng Desyembre 6 hanggang 19 at Desyembre 20 hanggang Enero 2. Mayroong 1.07 case ang average daily attack rate sa bawat 100,000 individuals. Bukod pa sa National Capital Region o NCR na itinuturing na high risk dahil si COVID-19 ay tumaas din ang kaso sa Region 4A, 3, 9, 11 at Region 10. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Nalalapit naman sa record high ang mga nagpopositibo sa COVID-19 sa Pilipinas mula nang pumasok ang bagong taon lamang. Ito ay makarang makapagtala ang Department of Health na nagdagdag na bilang ng mga pasyente kahapon
4,084. Ang kabuuan ng mga dinapuan ng COVID-19 sa Pilipinas mula nakalipas na taon ay umabot na sa 2.8 milyon na mahigit. Kasama na rito ang taong 2020. Samantala, mayroon namang naitalang 497 na mga bagong gumaling. Yung mga nakarecover sa virus ay umabot na sa 2.7 milyon na mahigit. Marami namang mga COVID laboratory ang nabigong makapagsumite ng kanilang mga data, umaabot sa 21 dahil sa pagiging holiday nitong nakalipas naman na weekend. Meron ding 2 mga laboratorio ang hindi rin operational. Meron namang nadagdag na 16 na mga pumano na pasyente sa bansa. Ang death toll sa Pilipinas dahil sa deadly virus umaabot na sa 51,586. Iniulat naman ng ilang mga eksperto na napansin ang patuloy na pagtaas ng ICU bed occupancy sa National Capital Region na ngayon ay 29%. Samantala noong December 26 ng nakalipas na taon ay nasa 17% pa lamang. Ayon pa sa ilang mga eksperto, ang mabilis na pagtaas ng bilang ng mga dinadapuan ay unprecedented kumpara sa mga nakalipas na surge ng coronavirus dito sa Pilipinas. Sa dagdag pang mga balita, ikinababahala ni 3-term Senator at ngayon House Deputy Speaker Lauren Legarda ang biglaang pagtaas ng naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Matatanda ang kahapon, pumalo sa 4,084 ang reported additional cases of COVID-19 kumpara yan sa 421 na naitala noong December 28 nakaraang linggo lamang. Muling ipinananawagan ng dating senadora ang maigting na pagsunod sa health protocols na nakatalaga. Paalala niya na suotin ng maayos ang face mask, tiyakin ang proper hygiene, sumunod sa social distancing sa tuwing lalabas at iwasan ang matataong lugar. Muli ring hinihikayat ng dating senadora ang mga unvaccinated na magpabakuna bilang proteksyon laban sa virus. Ayon pa sa Department of Health, kasalukuyang nasa high-risk classification na for COVID-19 ang bansa. Samantala naman sa ibang balita, nagpositibo sa COVID-19 ang 11 katao na nakasalamuha ng babae na tumakas sa kanyang mandatory quarantine sa isang hotel na kagagaling lamang sa Amerika nitong nakalipas na Disyembre. Ito naman ang kinumpirma rin ng Department of Health na 7 sa 11 close contact nito nagpositibo sa coronavirus. Kabilang din ang 3 sa 26 na general contacts nito ang mga miyembro ng 2 restaurants. Ganon din ang 5 sa itinuturing na second generation contacts. Sinisisi naman ng Department of Interior and Local Government o DILG ang naturang hotel kung saan tumira ang babae dahil sa pinayagan ito na makalabas. Tiniyak naman ng Berjaya Hotel sa Makati na kanilang pananagutin ang mga miyembro, ginarin at staff nila. Sa balita politika naman tayo, kanya-kanya ng anonsyo ang mga presidentiables na maging sila ay pansamantalang titigil muna sa pagsasagawa ng mga pagtitipon na magdudulot ng mga super spreader events. Ang hakbang ng ilang mga kandidato ay matapos na ipatupad sa Metro Manila ang paglalagay sa Alert Level 3 bunsod ng pangamba sa mas nakakahawang Omicron variant ng COVID-19. Ayon naman sa kampo ni Vice President Leni Robredo, pansamantalang ititigil muna ang mga operasyon sa kanilang campaign headquarters para na rin sa kaligtasan ng mga volunteer at staff. Gayunman, ayon kay Robredo, magpapatuloy ang pagbibigay ng tulong sa mga lugar na apektado ng Bagyong Odette. Bukas daw ang bayanihan i-konsulta at ibabalik ang swab cob ngayong linggo bilang bahagi yan ng ating COVID response. Kinumpirma rin naman ng abogado ni dating Senador Bongbong Marcos na si Atty. Vic Rodriguez na pansamantala muna nilang isasara ang campaign headquarters ng unit team matapos na 20 staff ang nagpositibo sa COVID-19. Isasagawa rin ang kumpletong disinfection sa buong facility. Liban nito, ipinagpaliban na rin nila ang pagsasagawa ni Marcos ng public appearances, paglilibot at pagtitipon o political activities hanggang January 15. Sa politika pa rin mga kabombo ka Star Nation, doon naman sa lungsod ng Maynila, nag-anunsyo rin naman ang presidentiable na si Manila Mayor Esco Moreno. Ipapatupad muli ang curfew sa mga minor de edad mula alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Ipinagbabawal din na papasukin sa mga malls ang hindi bakunado at maging yung mga minor de edad. Ipinagbawal na rin sa Maynila ang malalaking pagtitipon, lalo na ngayong buwan ng Enero ay ang Dinarayo at ang sikat na fiesta ng Nazareno sa Quiapo at itong Santo Niño Festival sa Tondo, Maynila. Sa panig naman ni President Siabol at Senator Manny Pacquiao,
Inatasan niya ang kanyang campaign team. Suspindihin muna ang lahat ng mga political gatherings at mag-focus na lang muna sa mga Zoom meetings hanggang sa mapigilan ng mga otoridad ang pinangangambang surge ng COVID-19. Sa kabila nito, ayon kay Pacquiao, tuloy din naman ang kanilang relief operations sa mga komunidad na naapektuhan ng Typhoon Odette. Samantala, sa kabilang dako, kinumpirma naman ni Senate President Tito Soto ang naging panukalan ng kanyang katandem at presidential Panfilo Ping Lacson. Maghahalal sila ng bagong Senate President sa katapusan ng buwan ng Mayo. Paghahanda na rin ito sakaling magkaroon ng pagkabalam sa halalan at isulong ang senaryo na i-extend ang termino ng Pangulong Duterte. Ayon kay Lacson, nagkasundo umano sa naturang hakbang ang mga senador, hindi sila papayag ang Senado kung sakali sa extension ng term of office, lalo na't labag ito sa 1987 Constitution. Samantala naman, ang PDP laban, inakusahan si DOE Secretary Cusi na isinusulong nito ang no-election scenario. May karagdagang pagulat si Bombo Dennis Hamito. Inakusahan nga ng panig ng PDP laban na pinangungunahan naman ni Senator Manny Pacquiao itong si PDP laban President Cusi Wing na si Alfonso Cusi, na Secretary din ng Department of Energy. Ito ay kaugnay sa kanyang naging hakbang na humihirit ng reopening ng filing ng Certificate of Candidacy na nagtapos na noong Oktubre ng taong 2021. At matatandaan na nakapaghain naman ng mga kandidato ang malalaking partido kasama ng PDP laban, ngunit kalaunan ay binawi ng mga ito ang kanilang kandidatura, partikular na si Senator Ronald Bato de la Rosa na sa huling araw pa man din, petsa 8 ng Oktubre, nang maghain ito ng Certificate of Candidacy, habang sa pagpapalit naman ng pagtakbo ay naghain ng pagka-presidente si Senator Christopher Bongo, but later on ay binawi rin niya ang naturang kandidatura. Ayon kay Cusi, ginawa lamang niya ang legal options at wala silang nakikitang labag sa batas sa nasabing hakbang na kanselahin ang 2022 national elections dahil tuloy naman ang naturang aktibidad sa buwan ng Mayo. Welta nito sa mga kritiko, hayaan na lang ang full body na magpasya ukol sa kanilang kahilingan. Kung may bukod naman daw na hirit ang iba pang grupo, maaaring mag-file ang mga ito ng sariling petisyon. Una nga dyan ay may mga ibinigay na pagkakataon para doon sa mga kandidato na magbago ng kanilang tatakbuhang posisyon, ngunit hindi naman daw ito ginawa ng PDP laban sa angkop na paraan. Pero ayon kay Attorney Melvin Matibag, kinakailangan umano ito para maisaayos ang sistema ng halalan sa ating bansa. Sa panig naman ng Commission on Elections, re-resolbahin umano nila ang issue, ngunit walang may bibigay na time frame kung kailan ito mapagpapasyahan, lalo't marami o tambak ang mga inaasikaso ngayon ng full body, kasama na yung petisyon laban sa ilang kandidato na may pagtutol at mga petisyon para ma-disqualify ang mga ito sa pagtakbo sa 2022 national and local elections. Bombo Elmar? Bombo Dennis, medyo nakakagulat para sa ibang hakbang, coming from the ruling party mismo, Bombo Dennis, na mag-extend ng COC filing. In fact, tapos na to, noong buwan pa ng Oktubre, Bombo Dennis. So, ang nagtataka dito, ano yung agenda, anong behind nito, Bombo Dennis? Ano pang mga haka-haka dyan? Kaya lumutang itong issue na no election na, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar, kasi kung pagbibigyan yung extended filing ng Certificate of Candidacy ay mapupurnada naman yung printing of ballots. Nako. Ibig sabihin ay hindi pa makakapaglabas ng pinal na listahan ng mga kandidato dahil kung tumatanggap muli ng mga pangalan ng mga kandidato para sa 2022 elections. So masisira yung balangkas ng kalendaryo ng Commission on Elections. Mangyayari nito, lagpas doon sa May elections na schedule ang magiging panahon para sa halalan. Pero siyempre, may mga konsiderasyon pang tinitingnan dito, Bombo Elmar. Lalo't ngayon ay pandemic pa rin at tumatas na naman nga yung kaso ng COVID-19 at maaaring maapektuhan yung mga preparasyon ng full body kapag maraming mga ganitong makakasagabal doon sa kanilang proseso para mag-proceed, Bombo Elmar. So anong ibang mga reaksyon pa dyan ng katulad ng grupo ng Kontra Daya, yung iba pa, NAMFREL at iba pa, Bombo Dennis, hakbang dito ng ruling party?
coming from the President mismo ng PDP Laban na Bombo Dennis? Well, ayon dito sa grupo ng Kontradaya, ay ayon kay Professor Araw, sabi niya, ito'y malinaw na hakbang para sa no election scenario. Pero yun nga, ang sinasabi naman ng kampo ni Cusi, hindi no election. In fact, process ng election yung kanilang nais mangyari, Bombo Elmar. Pero nga, sabi nga dyan ni Professor Araw, anumang delay dito sa proseso ng eleksyon na makakasagabal dun sa implementasyon kung ano yung nasa kalendaryo, lalo't yung eleksyon natin, nasa batas yan, Bombo Elmar, talagang magkakaroon ng pagdududa yung taong bayan na no election ang hinahangad ng ilang grupo, ng ilang individual dito sa ating bansa. Bagay na hindi umano nila mapapayagan bilang election watchdog. Ganun din ang sentimiento ng NAMPREL at ng iba pang mga nakabantay dito sa halalan. Yung Paris Pastoral Council for Responsible Voting ay dahil may preparasyon na sila, may latag na ng mga hakbang na kinakailangan gawin. Pero kung may extended na filing ng COC, ay magbabago na naman ng kanilang mga diskarte dito sa pagkakataong ito, Bombo Elmar. Lalo at malapit na ang kampanyahan, Bombo Dennis. Sabi mo nga next Monday ay ipapatupad na itong gun ban sa buong Pilipinas ng COMELEC, Bombo Dennis. Actually, yung gun ban ay isa lamang yan sa mga ipagbabawal dahil yung petsa 9, simula na ng election season sa ating bansa. Well, ang katotohanan naman daw, sabi ni Professor Araw, ay last year pa nagsimula yung political season. In fact, may mga aktibidad na related sa politika. So nagtataka lamang sila kung bakit ito pa lang yung deklarasyon ng poll body na pagsisimula ng election season. Pero well, iyan yung nasa kalendaryo ng COMELEC. So diyan mag-uumpisa yung mga bawal na rin yung magtanggal ng mga empleyado sa gobyerno ng walang sapat na dahilan. Wala na din yung mga promotions na dati ginagawa at yung pagbibitbit ng armas ng walang sapat na papel ay hindi na rin papayagan kagaya nga ng mahigpit na bilin ng mga otoridad natin, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, mahigit 300 million pesos na halaga naman ng humanitarian assistance ang naibigay na ng Department of Social Welfare and Development at partner local government units sa mga pamilyang nasalanta ni Bagyong Odette sa bansa. Sa pinakahuling ulat, nilabas noong Lunes kahapon, sinabi ng DSWD na nasa kabuang 300,259,807 na ang naibigay ng ahensya ng gobyerno. Kasama ang mga katuwang nitong LGU sa mga individual na naapektuhan ng pananala sa kamakailan ng Bagyong Odette. Ibinunyag din ng DSWD na mahigit 1.8 million pamilya o 6.8 million individuals mula sa mahigit 7,800 barangay sa buong bansa ang naapektuhan ng sama ng panahon. Kabilang sa mga apektadong lugar ay ang Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, ang Western Visayas at doon naman sa ilang bahagi ng Mindanao. Ang Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Hilagang Mindanao o Northern Mindanao, Davao Region at ang Sorsogon. Samantala sa kaugnay pa ring balita, dumating na rin sa lalawigan ng Bohol ang 11 mga container vans na ipinadala ng Energy Development Corporation o ADC. Karga ng mga container vans itong mga generator set at iba pang mga equipment at dagdag ng mga relief goods. Iniulat naman ni Bohol Governor Arthur Yap na uunahin na ibibigay itong mga generator sets sa mga water refilling stations. Samantala, gumagana na rin ang dumating na power barge. Pero natigil daw ulit ito dahil sa kulang yung load. Nanawagan naman ang gobernador sa kanilang mga power distributors tulad ng Buheco 1 na tinatawag at Buheco 2 ayusin ng mabilis itong mga transmission lines na sinira ng bagyong si Odette dahil sa naka-ready naman daw ang kanilang very high voltage energy. Sinasabing nag-trip off umano ang linya sa bahagi ng Tagbilaran na target sana ang partial na pag-energize. Samantala yung death toll dyan sa lalawigan ng Bohol, sa Bohol lamang yan umabot na sa 109 habang yung pagtatala ng NDRMC ay nasa magit na 400 yung iniwang patay na nakaranamang kalamidad. Samantala, sa dagdag pang mga balita sa mga oras na ito, umaasa naman ang mga Metro Manila mayors na magiging maiksi ang pagpapatupad ng Alert Level 3 dito sa National Capital Region.
o sa Metro Manila para hindi mabawasan ang galaw ng mga negosyo. Sinabi ni Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, Chairman George C., na dahil sa pagpapatupad ng mataas na alert level sa Metro Manila ay tiniyak na mababawasan ang mga negosyo. Malaki rin ang posibilidad na magsara pansamantala ang mga negosyo dahil sa pagbabalik ng mataas na alert level. Kung sakaling mga 2 linggo lang ang pagpapanatili ng Alert Level 3 ay makakayanan pa ng mga negosyo. Magugunitang inamin ng Department of Trade and Industry na aabot sa mahigit 100,000 mga manggagawa ang apektado ng mas pinataas na alert level dito sa Metro Manila. Samantala, madako muna tayo dyan sa isla ng Negros, lalo dyan sa may Bacolod. Kaugnay po naman sa OFW na netala na nagtataglay ng Omicron variant ng COVID-19. Ito ay sumailalim muli sa tinatawag na repeat test. At maki-update tayo. Nasa linya ngayon ng Bombo Radio Bacolod. Sa ilalim sa 7 araw na quarantine ang returning overseas Filipino na nagbisita dito sa lungsod ng Bacolod na nahawaan ng Omicron variant ng coronavirus matapos magpositibo sa repeat test nito kahapon. Kasabay nito, nilinaw ng mga opisyal ng Bacolod City Government at ng medical experts sa Department of Health na hindi dapat magpanik ang mga residente ng lungsod matapos may tala ang unang kaso ng Omicron variant. Ayon sa Emergency Operations Center Task Force, ang 38-year-old na returning overseas Filipino, isang cruise ship member na mula sa Estados Unidos ay nakakumpleto na ng kanyang mandatory isolation at quarantine requirements sa Manila na may negative RT-PCR test result bago lumipad papuntang Bacolod, Silay Airport. Ang OFW ay sinundo ng kanyang misis sa airport sakay ng inupahang sasakyan na siya mismo ang nagmaneho noong Disyembre 31. Ayon sa mga officials, hindi native ng Bacolod ang mag-asawa dahil ang mister ay tubong Mindanao, samantalang ang misis ay mula naman sa Pampanga na dumating sa lungsod ng Bacolod noong Disyembre 5 at nag-apply sa local BPO firm at natanggap bilang isang call center agent. Ayon kay Dr. Rosalie Diocampo, EOC Task Force Cluster Head for Contact Tracing, walang dapat ikabahala ang mga residente dahil imported case ang naitala at hindi local case, ngunit huli na sa paglabas ng resulta ng genome sequencing result. Sa kabila nito, Bombo Elmar, nananawagan si Diocampo sa mga residente na mag-ingat pa rin laban sa virus. Dahil positibo ang repeat test ng OFW kagabi, sa ilalim ito sa 7 araw na quarantine. Ayon kay Diocampo, 36.7 ang cycle threshold ng OFW na nangangahulugan na less infectious na ito, Bombo Elmar. Paliwanag ng doktor, normal lamang ito sa mga nahawaan ng virus dahil maaari silang magpositibo sa loob ng 90 days. Ngunit hindi na sila may tuturing na infectious. Inaantay naman sa ngayon ang RT-PCR test result ng misis ng OFW na hindi naman nakasalamuha sa kanyang mga kasamahan dahil huli itong nag-report sa noong December 29, Bombo Elmar, sa kanyang trabaho at nagkita sila ng kanyang mister noong December 31 kung saan tumuloy ito sa hotel. No? So how's that, Bombo Elmar? Yes, Bombo, I'm just curious, so far, kumusta ang monitoring dyan ng mga COVID cases? Kasi sa Metro Manila kasi, mula sa very low or low risk, nasa moderate na ngayon ang Metro Manila. Dyan sa LGU, dyan sa Bacolod, kumusta nga dyan ang sitwasyon ng mga kaso, Bomboan? As of the latest, Bombo Elmar, ang kaso kasi dito sa amin mababa. Kahapon yung na-record 3 sa Bacolod City, 8 sa province of Negros Occidental. That's why sa ngayon, alert level 2 ang Bacolod City at Negros Occidental. Alright, maraming salamat sa mga hindi nakakapunta dyan. Nasaan lugar ka ba ngayon dyan, Bomboan? At meron yatang... saan lugar yan?
Yes, nandito ako ngayon, Bombo Elmar, sa napakaganda naming Bacolod City Government Center. As you can see sa aking likuran, may pangalang Bacolod. Ito yung puti na building. Ito yung aming napakagandang government center. At sa harapan ko, may fountain dito. That is why na maraming tao talagang pumupunta dito just this morning, just to jog, no, mag-jogging at mamasyal. Bombo Elmar. Wow, at least maluwag pa dyan. Sana ay manatili dyan. Unlike dito sa National Capital Region. Maraming salamat, Boboan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Samantala naman, ilang mga pasyalan sa Maynila magbubukas pa rin kahit na nasa Alert Level 3. Mga LGU sa NCR, patuloy ang panawagan sa mga magulang na pabakunahan na ang kanilang mga anak. May detalye si Bombo Jovino Galang. Mananatiling bukas ang ilang mga pasyalan o tourist spots sa lungsod ng Maynila kahit na nasa Alert Level 3 ang National Capital Region. Sa kanilang social media, inanunsyo ng Intramuros Administration na ang Fort Santiago, Plaza del San Luis at Baluarte San Diego ay mananatiling bukas pero sila ay maghihigpit sa ipapatupad na health protocols. Lahat ng mga batang edad 12 pababa ay dapat may kasamang mga magulang o guardian sa pagbisita sa nasabing tourist spots. Papayagan lamang ang mga high-risk groups gaya ng mga buntis at senior citizens sa Fort Santiago at Baluarte de San Diego sa araw ng Sabado at dapat ipakita nila ang kanilang health declaration. Ang Casa Manila Museum, Manila Ocean Park, National Museum at ang Dolomite Beach ay papayagan lamang ang mga bisita sa mga fully vaccinated at dapat magparehistro muna bago sila pumunta sa lugar sa limitadong kapasidad. Samantala, patuloy din ang panawagan ng lahat ng mga alkalde sa Metro Manila sa mga magulang na ipabakuna ang mga anak laban sa COVID-19 sa kanilang social media account. Karamihan sa mga alkalde ay nanawagan na ipabakuna na ang mga bata para malabanan na ang COVID-19. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, basta radyo, Bombo! Samantala, ilang mga local government units sa Metro Manila puspusan din ang paghanda sa kanilang mga quarantine facility. May nakopang impormasyon ng Star FM Manila. Binuksan na ulit ng Marikina City LGU ang kanilang ikatlong quarantine facility bilang paghahanda sa surge ng kaso ng COVID-19 cases. Ayon kay Marikina City Mayor Marcelino Teodoro, kung saan matatandaan na noong mga nakaraang buwan ay isinara na ito nang bumaba ang kaso ng sakit sa naturang lungsod. Ang naturang desisyon na muling buksan ang ikatlong quarantine facility ay dahil sa malapit nang maabot ang kapasidad ng unang dalawang pasilidad nila. Sa huling impormasyon, sa 150 na capacity nito, nasa 130 na COVID patients na ang kasalukuyang naka-admit sa dalawang pasilidad. Sa kabila nito, sa kabuuang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod, 85% sa mga ito ang mild o asymptomatic cases. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Special Investigation Task Group binuo kaugnay sa pagbaril patay sa dating mayor ng Anda, Pangasinan. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio, Dagupan. May binuo ng Special Investigation Task Group SERDA ng PNP Provincial Office para sa mabilis na investigasyon sa pamamaril patay kay dating Anda Mayor Aldrin Serdana. Kahapon ay nagsagawa ng press conference ang Pangasinan Police Provincial Office sa pangunguna ni Acting Police Colonel Richmond Tadina. Sinabi ni Tadina na nangangalap pa sila ng mga karagdagan pang mga impormasyon at ebidensya para malaman ang tunay na motibo sa pagpatay. Lumabas sa initial report na ayaw pa upangin ng biktima ang suspect na sinasabing dahilan ng kanyang matinding galit. Galit dito kaya niya ito binaril. Nabatid din na may dating kasong pang-aabuso ang suspect sa kanyang asawa. Matatandaan na nasawi sa kanyang pharmacy, Serdan, matapos umanong pagbabaril ng kanyang
personal staff na si William Kagampan alias Dugong. Nagpapahinga umano si Serdan sa kanyang farm sa barangay na Magbagan nang ito ay puntahan ni Kagampan. Nag-usap pa umano ang dalawa, ngunit matapos ito ay pinagbabaril si Serdan ni Dugong gamit ang isang M16 rifle. Samantala sa pamamagitan naman ng hot pursuit operation ng PNP Pangasinan ay nahuli ang naturang suspect. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang 9 na basyon ng bala ng M16 rifle. Pinaniniwalaan na wala namang kaugnayan sa politika ang naturang pamamaril dahil hindi tatakbo sa halalan ang nasabing biktima sa susunod na eleksyon. Kaugnay nito, narito naman ang bahagi ng naging pahayag ni Police Colonel Richmond Tabina, ang ating Provincial Director ng Police Provincial Office o PPO Pangasinan. As a backgrounder, itong si suspect ay naging bodyguard staff ni Mayor kasi graduated Mayor. Ito si the late former Mayor Aldrin Serdan. Kaya matagal niya itong naging kasama. But nung wala na si Mayor sa serbisyo, unti-unting nawala ito sa kanya dahil dun sa mga behavior and actions niya. Accordingly, meron ng family problem, but si wife niya kasi is working outside of Pangasinan at umuwi lang siya dito. Kaya ongoing pa rin ang investigation natin kahit may mga ganyang circumstances na nakakalap. Hindi kami tumitigil, but sabi ko kanina, hindi kami makapag-disclose of any information right now. Doon lang muna tayo doon sa arrest and filing of murder case against the suspect. Samantala sa kasalukuyan nasa Alaminos City Trial Court na si suspect Dugong at inihahanda na rin ang murder case laban sa naturang assailant. Bombo Elmar, Bombo Jane. Sa aking party muna, Bombo Radyo Dagupan ng Bombo Megan, anong ginamit na pagbaril doon sa dating mayor? Na kanyang naging staff ba niya to? Naging tauhan din niya? Bombo Megan? Bombo Elmar, lumalabas din sa investigasyon ito motibo ng pamamaril dito sa nabanggit na ex-mayor ng ANDA na during din nung investigasyon, lumalabas na nanlango sa alak itong suspect na si Dugong nang isagawa niya yung krimen at according sa source natin na hindi na lamang na pangalanan na mukha pa raw itong lutang o di kaya may tama o amat sa alak nang ito ay mahuli, kaya rin siguro agaran itong natumbok at naaresto dahil makalipas lamang ng 2 oras ay nahuli na nga itong suspect. Ngunit binigyan din naman ng kapulisan na negatibo ito sa isinagawa naman na drug test at yung motibo nga sa yung isa sa mga motibo na tinitingnan ng kapulisan natin ay yung doon sa pag-utang o nais niyang umutang doon sa ex-mayor. Ang kaso hindi binigyan. At ang isa pang tinitingnan ng otoridad natin dahil nga personal bodyguard niya ito ng nasa 3 termino, 9 years nang naging personal guard at hanggang sa unti-unti na nga daw mawala ito doon sa ex-mayor o natanggal dahil daw sa ilang mga behaviors and activities nito. At gaya na lamang din ng yung pananakit niya sa kanyang asawa na nagbunsod ng pagdulog nito sa mga otoridad upang hindi na ito payagang makalapit pa sa kanya. Kumbaga nagkaroon siya ng restraining order, kaya naman bukod nga doon sa di umano'y pag-utang nito sa ex-mayor ay may posibilidad o tinitignan din na anggulo ng mga otoridad sa ngayon ang paghingi nito ng tulong na maalis yung naturang restraining order. Bombo Elmar. Nako, so ang lumalabas pala talaga personalan. So malalim pala yung kanilang kadahilanan at personalan. So ituturing na ba ito ng mga otoridad dyan na case closed na? Ano sabi dyan, deklarasyon ng mga PNP, Bombo Radyo Dagupan? Sa kasalukuyan ay hindi pa rin nila ito maideklara na case closed dahil nagpapatuloy pa rin daw itong kanilang investigasyon. At ang isa pa, hindi pa rin kinukumpirma o hindi rin naman dinideny ng PNP kung may kakonsyaba ba o wala itong nagpapatuloy nga na investigasyon patungkol sa pagpatay nitong ni suspect Dugong sa ex-mayor ng ANDA. Sige. I'm just curious, Bombo Megan, gaano kalayo yung bayan ng ANDA
dyan sa Dagupan City? Gaano kalayo yan dyan? Ang lungsod kasi ng Dagupan hanggang sa first district, nasa first district kasi itong Anda. So may kalayuan talaga, Bombo Elmar. Ilang oras din ang biyahe. Kung private siguro yung vehicle mo, posibleng nasa 2 oras yung layo nito mula dito sa lungsod ng Dagupan. Ngunit itong bayan ng Anda, kagaya din ng nabanggit sa press con ni Police Colonel Tadina, ay maliit lamang, kaya naman mabilis din nilang nabakuran yung lugar at nahuli agad itong suspect natin makalipas lamang ng 2 oras, Bombo Almar. Sige, maraming salamat sa mga update na yan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Megan. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Megan Ikila nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Batista Radyo. Bombo! Mula dyan sa lalawigan ng Pangasinan, akyat naman tayo ng Baguio City. Maki-update din tayo dahil sa karamihan ng mga turista ay nanggagaling dito sa Metro Manila at hinigpitan dito alert level 3. Ano kayang gagawin din dyan sa Baguio City sa mga umakyat din? Dahil sa patok na patok ngayon at napakalamig ngayon dyan sa Baguio City. Nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Baguio. Kamusta ngayon dyan? Gaano kalamig ngayon dyan? Bombo Radyo Baguio, go ahead. Tatanggap pa rin ang Baguio ng mga turista bagaman mababawasan na ang daily limit ng mga turistang papayagang makapasyal dito sa lungsod. Paglilinaw ito ng lokal na pamahalaan ukol sa inilabas na guidelines ng leisure travel dito sa lungsod Kamakalawa. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, tatanggapin pa rin ang mga Baguio ng mga turista na may pre-approved schedule ng leisure travels na nabigyan ng QR coded tourist pass o QTP at may mga hotel bookings bago pa ang January 2 suspension. Aniya, ang mga bagong travel request lamang ang temporaryong sinuspinde bilang paghahanda ng unti-unting pagbabawas ng mga bagong tourist registrations sa Thursday, January 6. Aniya, gagawing 4,000 ang daily limit ng mga tatanggaping tourist applications habang gagawing 70% ang papayagang guest occupancy sa mga accommodation establishments sa lungsod. Paliwanag ng alkalde ang nasabing hakbang bahagi ng kampanya ng lungsod para mabawasan ang panganib ng transmission ng pagkalat ng COVID-19 dahil sa interzonal at intra-zonal travels matapos maitaas ang alert levels sa ibang lugar ng bansa. Iginiit niya na tuloy ang pagtanggap ng Baguio ng mga pre-approved schedule ng leisure travels para hindi maging unfair sa mga travelers na naghanda na para sa kanilang pagbiyahe at sa accommodations establishments na nakahanda na tumanggap sa mga ito. Aktibo niyang pinagpapantay ng city government ang mga proactive plans sa lahat ng apektadong sektor na sa gayon ay maipagpapatuloy pa rin ang pagbiyahe sa ilalim ng ligtas na environment na may kakaunting panganib. Pinag-aaralan din ng lokal ng pamahalaan ang pag-require sa mga turista ng pre-approved schedule ng negative result ng RT-PCR test o antigen test results lalo na sa mga manggagaling sa National Capital Region, bagaman ngayong araw nakatakdang ilabas ng LGU ang executive order sa quarantine protocols ng Baguio kasama na ang leisure travel guidelines. Gayunpaman, ipinahayag ng Baguio ang kahandaan nito sa banta ng Omicron variant. Sa kabila nito, negatibo ang pagtanggap ng residente o ng mga residente ng lungsod sa nasabing guidelines, kung saan marami sa mga ito ang nagpahayag ng kanilang hindi pagpabor sa dami ng mga turista na tumutungo sa lungsod ng Baguio. How's that, Bombo Elmar? Alright, Bombo Janice, ngayong isinailalim sa Alert Level 3 ang Metro Manila dahil sa paglobo ng kaso ng COVID-19, may bagong requirement ba ang Baguio City para sa mga turista mula sa Metro Manila na aakyat dyan sa inyo, Bombo Janice? Sa ngayon, Bombo Jane, ngayong mamayang hapon inaasahang ilalabas na ng LGU ang executive order o ang guidelines para sa mga turista na manggagaling sa NCR, Bombo Jane. Alright, Bombo Janice, dyan ba sa Baguio City, hindi naman pinagbawalan yung mga turista na nagmula sa mga lugar na maraming kaso ng COVID-19?
Sa ngayon, Bombo Jane, wala pa namang order o wala pang executive order na pinagbabawal yung mga turista nanggagaling sa mga red alert ng COVID-19 dahil sa ngayon, lahat ng mga turista ay tinatanggap pa rin sa syudad ng Baguio, Bombo Jane. Okay, sa aking parte naman, Bombo Janice, kadalasan before pandemic, pag itong papasok yung bagong taon, yung ibang mga turista, inaabangan na nila itong flower festival ba to? Flower festival, itong panagbunga, ang tawag ba dito? Ano magiging aktibidad dyan? Meron pa bang ganun? Flower festival? Bombo Radyo Baguio. Sa huling update ng LGU, may plano silang itutuloy ang panagbinga ngayong February, pero dahil sa banta ng COVID-19, hihintayin natin ang maging desisyon ng LGU kung itutuloy pa ba ito o hindi, Bombo Elmar. Okay, kumusta pala ang dyan? Lamig ngayon? Gaano ba yung pagbaba pa ng temperatura ngayon dyan, Bombo Janice? Yes, so Bombo Elmar, sa ngayon nanginginig na tayo dahil sa lamig. Kaninang umaga, ang pinakamababang temperatura na naitala sa syudad ng Baguio ay 11.0 degrees Celsius, Bombo Elmar. Wow, kung 11.0 na, talagang sabi nga ay nanginginig ka sa lamig. What about yung mga mabababang lugar, mataas, yung Atok, yung Benguet, yung La Trinidad? Pag ganyan 11 na pala. Talagang labis pa yung pagbaba dyan ng temperatura, Bombo Janice. Tama yan, Bombo Elmar. Sa ibang lugar katulad ng Atok at La Trinidad, mas mababa ang naitala nila kaninang umaga, naabot sa 10.5 degrees Celsius ang naitala sa La Trinidad, habang sa Atok naman ay mas mababa kaysa sa naitala sa La Trinidad kaninang umaga, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga update na yan, Bombo Radyo Baguio. Yan lamang ang ulat mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa syudad ng Baguio, Basta Radyo, Bombo. Dagpang mga balita, 16 pang Pilipino sa ibang bansa ang nahawa sa bagong sakit ng COVID-19 sa ikatlong araw ng bagong taon, ayon sa ulat ng Department of Foreign Affairs. Dahil dito, nasa kabuang bilang ng mga nahawaang overseas Filipino sa 24,274 mula nang magsimula ang pagsiklab ng COVID-19 noong Marso taong 2020. Ang mga bagong infection ay mula sa Asia, Middle East at Africa, batayan sa pinakabagong bulletin ng departamento. Ang mga Pilipinong positibo sa COVID-19 na natagpuan sa 103 mga bansa na wala mga bagong kaso na naitala naman sa Europa at Amerika. Inuulat din ng DFA na 16 na mga Pilipino sa ibang bansa na tinamaan ng nakakahawang sakit ang gumaling. Nananatili sa 1,452 ang bilang ng mga nasawi, habang nasa 8,399 ang mga sumailalim sa paggamot at 14,423 ang gumaling. Noong Disyembre 30, pansamantalang isinara ang Philippine Embassy sa Brussels, Belgium matapos magpositibo si COVID-19 ang isa sa mga tauhan nito. Ang imbahada ay sarado hanggang Biyernes, Enero 7. Abangan pa ang detalye. Maraming ginulat sa anunsyo naman ni Chris Aquino na hiwalay na siya sa kanyang fiancé, at ang PBA naman ay nag-anunsyo rin na tigil din muna sa kanilang mga paglalaro matapos ilagay sa Alert Level 3 ang Metro Manila. Bago ang mga detalye ng balitang yan, paalala muna. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuhabuli tayo ng update dyan naman sa mga lugar na tinamaan pa rin ang kalamidad. Hindi lamang relief operation ang kanilang kailangan, maging yung tinatawag na psychological, psychosocial needs ng ating mga kababayan. Lalo itong lugar po ng Dinagat Islands na matindi rin na sinlanta ng bagyong si Odette. Nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Butuan.
Mahigit 100 mga residente nagbayan ng Cagdianao at San Jose, sakop ng Dinagat Island Province, ang nabigyan ng psychological first aid ng mga medical experts na sa pangunguna ng provincial government matapos hagupitin ng Bagyong Odette ang naturang lalawigan. Base sa situational report ng Dinagat Island LGU, sa bayan ng Cagdianao, nasa 55 ang mga adults mula sa Barangay Boa, 40 at Luna ang nakabenepisyo nito habang 27 naman ang mga bata at mga teenagers. Samantala sa San Jose, umaabot sa 40 na mga adults ang nabigyan nito mula sa Barangay Jaquis, Matingbi, kung saan ang dalawang mga bayan, 11 ang mayroong dysfunction disorder na patuloy na minomonitor hanggang sa ngayon. Sa 11 katao may dysfunction disorder, 2 sa mga ito ay mayroong major depressive disorder. 5 ang may acute stress disorder, 2 naman ang may adjustment disorder. Tig-isa naman ang mayroong brief psychotic at schizophrenia disorders. Samantala, natanggap na ni San Jose Dinagat Island Mayor Hero Eclio aga temporary covers o temporary roof covers para sa kanyang mga residente mula sa #Bayanihan Dinagat Operation Center. May naipadala na rin para sa bayan ng Tubahon at susunod ang iba pang mga bayan sa nasabing lalawigan. Napag-alamang marami ang nagkaka-sunburn sa ngayon dahil na rin sa kawalan ng tamang masisulungan matapos sirain ng Bagyong Odette ang mga tahanan ng taga Dinagat Island Province pati na ang taga Siargao at mainland Surigao. Makakatulong ang mga temporary roof covers upang may pananggalang sila mula sa init ng araw at mga pagbuhos ng ulan na aming nararanasan sa ngayon dito sa Caraga Region. Yes, Bombo Kevin, nasolusyonan na ba? Okay, meron namang dagdag dyan na pangtulong sa kanilang inuming tubig na. Dilan sa mga report natin nakalipas na linggo, may mga nagkaroon ng diarrhea dyan at iba pa. At what about yung supply ng kuryente? Dilan sa report natin kayo na doon sa, at least sa Bohol, dumating na. Meron silang barge doon, dumating doon at meron pang mga emergency genset, mga generators. What about dyan sa isla ng Dinagat, Bombo Kevin? Umaasa pa rin, Bombo Elmar, yung malaking bilang ng mga residente sa Dinagat Island sa mga relief na bottled water mula sa ating gobyerno at pati na rin sa mga private sectors. May ibang area naman din yung malapit sa mga itong building ng gobyerno o sa mga provincial offices na ginawag opisina ng PDRRMO na may kuryente sa ngayon, pero hindi pa malaking parte ng Dinagat Island ay naibalik na ang kuryente. Generators ginagamit din ng mga water refilling stations, kaya nakakapag-operate pero minimal pa rin yung kanilang nagiging napapalabas na tubig para naman sa gustong bumili. At ibang mga residente, Bombo Elmar, problema pa rin yung pera sa ngayon, kaya sila ay umaasa pa rin sa bigay mula sa gobyerno at sa mga non-government organizations. So yung mga volunteers nga patuloy pa rin pumupunta sa Dinagat, Bombo Elmar. Nako, talagang mahaba ang pato, Bombo Kevin, na suporta ng kakailangan nating mga kababayan. Kaya tayo naman dito, patuloy ang ating panawagan at yung mga reports natin dyan ay sana makarating din patuloy sa mga kinaukulan. Maraming salamat, Bombo Kevin. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linac para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Nagpahayag din ng suporta ang DepEd sa pagbabakuna sa mga bata laban sa COVID-19. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones, yung pagbabakuna lalo na sa mga mas bata ay makakatulong daw sa pagpapatuloy ng face-to-face classes sa basic education. Bilang suporta sa pagbabakuna sa mga bata, sinabi ng kalihim na ang paggamit ng mga paaralan bilang vaccination site ay isang posibilidad. Anya, makipag-ugnayan din sila kay Secretary Carlito Galvez Jr. Kung desisyon ng IATF na ilagay ang Metro Manila sa Alert Level 3, sinabi ng kalihim na ang nakaplanong pagpapalawak ng limitadong face-to-face classes sa mas maraming paaralan ngayong taon ay itinigil muna
mula Enero 3 hanggang Enero 15. Sa bago kasing resolution, nababahala ang IATF, dilan po naman sa yung mga mag-aaral na kasama sa pilot implementation ay mga mas batang-bata pa at hindi pa sila nabakunahan sa pilot run. Tanging yung mga mas batang mag-aaral lamang, mga piling kindergarten at grade 1 hanggang grade 3, yung mga mag-aaral ang pinayagang lumahok gaya ng nirekomenda ng mga pediatric experts. Sinabi ni Secretary Briones na plano ng gobyerno na i-inoculate o kaya naman bakunahan yung mga bata nga mula 5 hanggang 10 years old at anya sa pagpapaliban naman sa pagpapalawak ng limitadong face-to-face classes ay sinasabi na nababahala nga rito yung IATF, kaugnay po naman na naturang sitwasyon sa bansa. Habang pansamantalang sinuspende naman ang face-to-face classes sa mga pilot school na matatagpuan yan sa National Capital Region dahil sa Alert Level 3, tiniyak ni Education Secretary Leonor Briones na ipagpapatuloy ng mga estudyante ang kanilang mga aralin sa ilalim yan ng distance learning setup. Sinabi ni Briones na natapos ng DepEd ang pilot implementation ng limited face-to-face classes na nagsimula pa noong November 15 nakaraang buwan. Gayunpaman, ang mga piling paralan sa NCR ay nagsimula lamang ng pilot face-to-face classes noong December 6. Hindi na sila magpapatuloy ng face-to-face classes sa ngayon dahil sa IATF resolution. Inilagay ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ang Metro Manila's Alert Level 3 kasunod ng pagdami ng mga kaso ng COVID-19. Sa ilalim ng kategoryang ito, hindi pinapayagan ang mga face-to-face classes sa pangunahing edukasyon. Magugunitang batay sa listahan na nilabas ng DepEd, mayroong 28 Metro Manila schools ang inaprobahang magsasagawa ng limited face-to-face classes. Samantala, controversial pa rin dito sa Metro Manila itong issue naman sa tinaguriang poblasyon girl na lumabas naman sa kanyang quarantine hotel. At may follow pa dito si Bombo Anali Soberano. Kakasuhan ng PNP Criminal Investigation and Detection Group ang tinaguriang poblasyon girl na si Gwyneth Anchua dahil sa hindi pagsunod sa quarantine protocols kontra COVID-19. Sa isang pahayag, sinabi ni CIDG Director Major General Albert Ignatius Pero, nilabag ni Chua ang Rule 11, Section 1 ng Implementing Rules and Regulation ng I-check natin ang signal ni Bombo Anali Soberano. Maraming salamat, Bomboan. Samantala naman, dating pulis na nahaharap sa kaso sinaksak patay ang sospek, patay din ng mang-agaw mano ng baril ng pulis. May update ang Bombo Radio Johnson. Matapos ang Greyhound sa loob ng silda ng Macar Police Station, pinasiguro ng pulisya na hindi na makapasok pa ang lata ng sardinas na maring gamitin sa paggawa ng matutulis na bagay na ginawa sa pagsaksak na nagresulta sa pagkamatay ng isang dati pulis na narakip sa kaso ng druga. Itong sinabi ni City PNP Director Colonel Edelberto Tuson matapos inimbestigahan ang pagkamatay ni Oliver Cabritas, 55 taong gulang, matapos sinaksak ng isa pang detainee na si Erwin Ginang, 23 gulang na naharap sa kasong acts of lasciviousness. Ayon kay Tuson, pasado alas 8 ng umaga nang mangyaring insidente nang natulog pa itong dati pulis kaya tinamaan 2 beses sa dibdib na kinamatay nito. Agaran naman nung dinala sa ospital ang biktima, subalit diniklara itong patay. Habang kaagad namang nilabas ang suspect at nakunan ng improvised na kutsilyo na gawa sa dinikdik na lata ng sardinas at dinala sa investigation room. Ayon kay Tuson, pagsapit ng alas 3 ng hapon, inago ng suspect ang baril ng isang pulis kaya't nagkaroon na agawan at doon nabaril ang suspect na si Ginang na nagresulta sa pagkamatay nito. Lumabas sa investigasyon na Enero 2 nitong taon, nahuli itong suspect matapos nireklamo sa panggahasa at naipasok sa silda at nagkaroon naman ng iringan sa biktima. Hindi umano natulog ang suspect at kinaumagahan nangyari ang insidente. Nagpatuloy pa ginawa ng investigasyon kung paano nakapasok sa silda ang sinasabing lata ng sardinas na ginawang kutsilyo na ginamit sa krimen. Ulat mula rito sa Bombo Radio General Santos, Bombo Boy Galano para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa Jensen Basta Radio. Bombo! Kakasuhan na kaya ang tinaguriang poblasyon girl? Nagbabalik si Bombo Anali Soberano. Kakasuhan na ng PNP Criminal Investigation and Detection Group ang tinaguriang poblasyon girl na si Gwyneth Anchua dahil sa hindi pagsunod sa quarantine protocols kontra COVID-19. Sa isang pahayag, sinabi ni CIDG Director Major General Albert Ignatius Pero, nilabag ni Chua ang Rule 11, Section 1 ng Implementing Rules and Regulation ng RA 11332 o Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern
Concern Act. Kahapon, nagsagawa ng case conference ang CIDG hinggil sa kaso ni Poblacion Girl at lumitaw sa kanilang investigasyon na dinala si Chua sa Berjaya Hotel Makati noong December 22, 11:23 ng gabi matapos umuwi sa bansa galing sa Amerika. Pero alas 11:40 ng gabi, sinundo ito ng kanyang ama at umalis. Nakita rin si Chua sa isa sa mga restaurant sa Poblacion Makati noong gabi ng December 23. Habang bumalik si Chua sa hotel kasama ang kanyang ina noong December 25, alas 9 ng gabi at kalaunan ay napag-alaman nagpositibo ito sa coronavirus. Maliban kay Chua, sasampahan din ng reklamo ang mga magulang nito at ilang tauhan ng hotel kung saan dapat ito naka-quarantine. Hindi naman kakasuhan ng CIDG ang mga close contact ni Chua pero inirekomenda at hinihikayat sila ang mga ito na maghain ng reklamo laban sa dalaga. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mas masahol pa umano ang taong 2022 para sa mga residente ng northwestern city ng Xi'an ang pagsalubong ng bagong taon kumpara sa taong nagsimula ang COVID-19 sa nasabing bansa. Mula noong buwan ng Disyembre, ang ancient city na kilala bilang tahanan ng Terracotta Warriors ay nakikipaglaban sa pinakamalaking community coronavirus outbreak sa China mula noong Wuhan, ang orihinal na sentro ng pandemya. Sa ngayon, mahigit 1,600 na kaso na ang naiulat sa lungsod, habang ang bilang ay mahina kumpara sa mga nasa maraming iba pang mga bansa. Ang pagsiklab naman ay nagtulak sa case load ng China sa huling linggo ng 2021 sa pinakamataas na antas mula noong Marso taong 2022. Sa loob ng 10 araw and counting, ang 13 milyong residente ng Xi'an ay nakakakulong sa kanilang mga tahanan. Ang lungsod na dating isang tourist hotspot, sinalubong ang bagong taon sa madisyerto na kalye, mga saradong tindahan, silyadong mga residential compound at isang walang laman na paliparan. Ang ipinapatupad na lockdown ng pinakamahigpit at pinakamalaki mula ng Wuhan kung saan naka-lockdown ang 11 milyong katao noong unang bahagi ng 2020. Ngunit ito rin ay kabilang sa pinakamagulo na nag-iiwan sa mga residente ng kakulangan ng pagkain at iba pang mahahalagang supply at nakakaapekto sa pag-access sa mga medical service. Sa loob ng halos 2 taon, ang mga mahigpit na akbang na ito ay naprotektahan ng karamihan ng bansa mula sa pinakamasamang aspeto ng pandemya, nakakuha naman ng napakalaking suporta ng publiko. Ngunit habang patuloy na sumiklab ang mga lokal na epidemya, ang tanong ng mga residente ng Xi'an kung gaano katagal ang zero COVID bago magsimulang bumaba ang suporta nito sa publiko o ang pagsunod sa mga health protocols na may milyon-milyong residente na nakakulong sa isang tila walang katapusang cycle ng mga lockdown. Sa ngayon, determinado pa rin ng China na makamit ang kanyang layunin na zero COVID kahit magtulak pa ito ng pagkaubos ng pasensya ng publiko. Bombo Sports News. Kinansila na rin ng Philippine Basketball Association o PBA ang mga laro ngayong linggo matapos ang ilagay sa Alert Level 3 ang Metro Manila dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Mula kasi sanang itutuloy ang laro ng 2021 PB Governors Cup sa Miyerkules. Nagsumiti ang PBA ng sulat sa Games and Amusement Board ukol naman sa nasabing usapin. Kailangan din niya na approval mula sa local government units na siyang magiging host ng mga laro. Kabilang din na nakansila ang mga full team practices at ibinalik ang bawat kupunan ang small group subalit wala ng mga exhibition games. Bombo Entertainment News. Samot-saring reaksyon ang inaani ngayon sa ginawang pag-aamin ni Chris Aquino na hiwalay na sila ng kanyang nobyong si dating Interior Secretary Mel Sarmiento. Sa kanyang Instagram account, ibinahagi nito ang mga screenshot ng huling text message niya sa TV host, actress, ukol sa paghingi nito na palayain na siya. Dagdag pa niya na itutuon muna nito ang atensyon sa kanyang kalusugan at sa 2 anak nitong sina Josh at Bimbi. Magtutungo rin ito sa ibang bansa para magpagamot sa sakit na unang naranasan noong 2018. Magugunit ang maraming mga fans ni Chris ang nanghinala dahil sa dinilit na ng TV host actress ang mga larawan kasama si Sarmiento.
Samantala naman, pamilyadong aktor na si Paulo Contis itinangging buntis ang rumored sexy actress girlfriend na si Yen Santos. May chika na si Bombones Kebyab Mercado. Todo depensa si Paulo Contis sa paglitaw ng issue na buntis na umano ang kapwa-artista at nauugnay sa kanya na si Yen Santos. Sa pamamagitan ng talent manager na si Ogie Diaz, sinabi raw ng 37-year-old actor na payat niya si Yen at nagbukhalang lumaki dahil nilipad ng hangin ang pantaas na damit nito. Ugat ng isyu ay ang kumalat na larawan ng dalawa habang nasa Boracay Airport kung saan nagkakaisa ang mga netizen sa pagpuna na tila lumaki raw ang figure ng 29-year-old sexy actress. Bago sa Boracay, unang best na magkasamang nagbakasyon ng dalawa sa Baguio as a friend na nasundan pa sa Pangasinan. Una nang inihayag ni Paulo na wapakels o wala na siyang pakialam sa mga malilinis na manghuhusga kasunod ng tila pagkumpirma sa dinner date nila noong mag-birthday si Yen. Si Lily Yen o mas kilala bilang si Yen ang itinuturong dahilan umano ng paghihiwalay ni Contis sa aktresa si LJ Reyes sa kabila ng pagkakaroon na ng anak at sweet pa sa social media posts nito. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sad-sad pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar sa unang trading naman ng bagong taon. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang dolyar katumbas sa Pilipinas 50 pesos and 97 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 53 centavos, Singaporean dollar naman 37 pesos and 70 centavos, ang euro 58 pesos at ang Saudi riyal 13 pesos .57 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Amin po kayong inaanyayahan sa isang panalangin para sa pila ng tulong sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyong Odette. Narito po ang prayer of thanksgiving and generosity of heart. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami pang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa-Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Adlaw sang Martes sa petsa 4 sa bulan sang Enero sa buong tiga 2022. Labing unang adlaw sang Martes sa labing naman ang bulan sa buong year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog ba ng Western Visayas, sa nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa Nueva Media ang atak na sabong aga. Sabong dalawang sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sila sabong man, mga balita sa batagas sa ngayon ng pangkabalita sa artista. Karon na sa mga balita sabong man mga tubig ko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang ato ng mga opisyal sa diri sa maya syudad sa Bacolod ang nagapanawagan ngay dila nga kita magapanik abisar pa nga na-detecta diri ang unang kaso sa Omicron variant pero magasunod lang gid sa mga health protocol. Kaga inalagid mga kampante banwa kaya subong ginaulata diri ang resulta sining COVID test sa misis sining returning overseas Filipino nga nagpositibo kahapon sa may repeat test banwa. Pero way man sila sang nakasalamuha nga iba ng mga tawo kundi sila lang gid kaya nagdiretso man sila sa hotel sa nagabota diri ang ining returning overseas Filipino sang naglikad nga Disyembre 31. Ang gayang asawa tiway naman nakareport sa trabaho alin sa motong adlaw sa nasubong. Sa iba na pa nga mga balita lokal, ginakalipay kaga ginapasalig man sa mga manunudlo diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental ang pagpakaayo pa sa ilang mga serbisyo. Kadungan sa pag-take effect or pag-take effect na subong Enero tuig 2022 sa third tranche sa salary standardization law. Nga bisan na paano timadugangan na daraang sweldo sa mga empleyado sa gobyerno. I-check na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Kahapon ng adlaw, nagapungko naman ang bagong principal sa Negros Occidental High School. Abulo sa diri sa nagataliwan nagay Sir Mario Amaca. Ang ginakapod nato na karon via Zoom si Mama Josette Segun Tirora. Samtang sa iba na pang mga balita lokal, kasunod sa ning riot sa tinalikdan ng Domingo sa gabi dito sa may New Bilibid Prison sa may Muntinlupa City. Ginapasalig karon sa Bureau of Jail Management and Penology Banwa nga di makalusot ang ining mga improvised balang mga deadly weapons nga pwede gid ang maobra sa mga priso. Kaya nagresulta ni ang ining riot sa tatlo ka mga persona o kon mga persons deprived of liberty ang nagkalamatay kag 14 kaban pa ang pilason. I-check na karon sa report ni Bombo Grace Lobaton. Samtang sa iba na pang mga balita lokal, ibalot na karon ang investigasyon na kagang statement na diri sa hepe sa Bacolod Police Station 7 kasunod sa ning reklamo bato kay Patrolman Jerica Panganiban. Assigned dira sa may Bacolod Police Station 9 nga ginareklamo kay ina sa kagahon kay siya ang nagapalupok
Samtang nga nagasunod sa ila sa nga salakyan dira sa may barangay Alihis, syudad sang Bacolod kaina mga alas 2 nga takna sa nga kagahon, samtang sila ang padulong sa may convenience store. I-check na karon sa report ni Bombo Rainsel Pama. Sa mga balita national, kasunod sa panibago nga order kapon sa Interagency Task Force nga ang hulag sa mga pumuloyo sa may Metro Manila nga unvaccinated ang limitado gid lamang kadamo sa mga residente ang nagdagsa sa mga COVID vaccination sites. Ginapatuman din sa nga na gobyerno kaya nagasaka na naman ang kaso. In fact, kahapon na 4,084 ang bagong kaso sa COVID-19 nga na-record sa Department of Health. Ang subong nga ito ng positivity rate sa maya 20.7%. That is why nga balik na naman sa alert level 3 ang Metro Manila. Ikadamo na sa mga masanay ganyo adreo ang magpabakuna. Kay may pila pa kita nga na ka mga kauturan ng mga pasaway o kon way nagasunod diri sa may patakaran sang aton nga gobyerno. May si poblasyon na girl bala, poblasyon na girl nga nag-iskapo sa sining hotel Banwa kag nag-upod sa mga nag-party. Halin sa may Estados Unidos sining si poblasyon na girl o kana si Miss Chua sang Disyembre 22. Sa iba na pa nga mga balita national, pinabantayan nato na karon kon sino magabulos sa Food and Drug Administration bilang Director General pagkatapos nga nag-resign si Health Undersecretary Erica Domingo bilang Director General sang Food and Drug Administration. Why man siya gidari sa nga madalo mga rason pero silingan niya tinahimo ka naman ang kon sining obligasyon bilang Director General sang FDA subong ako ang magapanaog na. Ang isa diri sa mga faction sang PDP laban, ilabi na sa may grupo naman ni Senador Manny Pacquiao ang nang-akusar sa kay Energy Secretary Alfonso Cusi nga gusto nila nga ma-delay ang aton nga pinili ay kasunod sa nga panawagan na diri sa may poll body nga i-reopen ang filing sang candidacy. Sa mga balita international, magasugod na ang Israel sa pag-reopen na naman sa mga turista. Abisar pang timayara sa pagasaka sa kaso sa COVID-19. Nagpatuman sila nagligad ang bulan sa Nobyembre in response sa may fast-spreading Omicron variant. Pero sa masunod nga semana, at least magabato naman sila sa mga travelers halin sa mga medium risk nga mga countries. Sige, kaiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Haray Big Time. Philippine Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Kasunod sa ning bago na detect ang kaso sa Omicron variant diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, Banwa. Ang aton ng mga opisyales headed by Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. At the same time sang Department of Health Western Visayas ang nagapanugyan kag nagapahibalo sa aton. Hindi lagi kita magpanik Banwa. Hindi lagi kita magtumba ng magkahangawa kay ang mga medical experts na nagpahayag nga normal lang yaman na ini nga madugangan or magpabili na bala nga positibo adre sa may COVID test ining returning overseas Filipino isa ka crew sang cruise ship ang naghalin sa may Estados Unidos. Kay mayara dre asang possibility nga magpabili na siya nga may virus sa gapon or magapositibo sa may COVID test sa sulod sang 3 ka bulan o kon 90 dias. So kahapon nagagwa diri ang resulta sang COVID test
sa sining returning overseas Filipino nga base diri sa resulta nga ginapagwa sang Philippine Genome Center sang Enero 1 siya ang natapikan sang Omicron na variant. Kahapon na ginapaydalo siya sa may repeat test and kagabi nagagwa ang resulta nga positibo gyapon diri sa may COVID test ang ining returning overseas Filipino. Bata kon lang tawon na ta ang yan sa nga cycle threshold is 36.7. 36.7 nga nagakahulugan nga siya ang less infectious na ang ining ROF bata as explained na gani ni Dr. Rosalie Diocampo, ang cluster head for contact tracing sang Emergency Operation Center Task Force nga ini is quite normal for those found previously infected to still yield a positive result up to 90 days, but they are no longer considered infectious. Ang mayo lang man na diri because tiway naman na sila sa iba na nga nakasalamuha. Ang ining asawa ni Abe nga nagsugat na mismo sa iya dala sa may Bacolod sila airport sa Disyembre 31. Way naman nakabalik sa iyang trabaho sa isa ka call center company diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod. Bisar pangining misis is from Pampanga, and then ang ining returning overseas Filipino ang taga-area sang Mindanao. Since nga diri nagtrabaho ang iyang asawa, nakakuha naman actually sila sang boarding house bala adra sa may barangay Singkang Airport, but ginahulat niya ang bana niya nga makaabot bedri ada sa sila mag-move in dira. Amo tong nga nag-arkila siya sang salakyan, and then ginasugat niya ang iyang bana adra sa may Bacolod sila airport. Nagtiner na sila sa isa man ka-hotel diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod, and then naggagwa ang ining resulta sang Disyembre o sang Enero 1 halin sa may Philippine Genome Center. Ang Philippine Genome Center because man sa kadamuon sang gina-attender kaga gina-test sang mga sample sa banwa kadugay magagwa. Kon kaysa ang ining nagpositibo ang dugay na ya or dugay na siya bala nag-negative sa may repeat test antes ang pagagwa sang ining resulta sang whole genome sequencing. Kadamo sang mga gina-consider nga dana diri because actually plano kon tani sang Department of Education nga maka-expand nimo sang limited nga face-to-face classes until na sa may bulan na sang Marso banwa. So amo ning isa sa mga gina-considerar. Kaya kon magasaka naman ang aton sa ning alert level para sa may Metro Manila nga balik sila sa alert level 3. So ang klase ining limited face-to-face classes ang pag-suspendihon na naman. Kasunod sang hining mga recent nga mga developments regarding sa may Omicron variant nga mo ni ang nagapadugang na naman sang kaso, and iba na diri kalabanan na gid mo ni sa may Delta variant. Sige, sa may sektor sang edukasyon ay sa piyakalinya ang bago lang nagapungko bilang principal sang Negros Occidental High School, si Mama Josette Segun Terrora. Ma'am, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Happy New Year! Hello, ma'am. Happy New Year. Aha. Hello? Okay na, ma'am. Clear ako dira. Oo, clear ka lang din. Okay, sige ba tiantan tanaka. Kahapon ikaw, ma'am, no, nagpungko bilang principal sa Negros Occidental High School. Oo, Bombo Erlin Bayonitang. Nagapon lagi ko install because it is the first day of my duty here in Negros Occidental High School. Aha. Di nga gigani mga school halin? I came from the division of Bacolod City at Domingo Lacson National High School. Also a principal for there.
Okay. So nagbalik lang ko di sa akon nga alma mater. I also started here as a teacher 1 when that was 1999, September 30, as a teacher 1 here in Domingo in NOHS. Aha. So nagbalik lang ko din Okay. as a school head na. Aha. Pero din ka gani ma'am nag-graduate dira man sa NOHS? Oo, diri man ako nag-graduate sang sang batch 1990 ako. Aha. And then pila ka years sa may Domingo Lacson? I started there also January 2019. So mga lapit-lapit 3 years ako nagstay dito as principal for, but I also served other schools before that no sa division sa Negros Occidental. Aha. So my first assignment as a school head was in Morsha National High School. And then second di ma'am dire sa Domingo Lacson? Ang pag-principal 2 ko, dito ako na-assign sa may Calatrava, sa may Colonel Griffin National High School, dito sa may Minapasok, Calatrava. Medyo nalibot mo na galigawa ang province. Nalibot ko na ang province. And then nag-principal 3 ako sa may Manapla National High School. I served only there 8 months before ko din transfer sa Mansilingan Agro-Industrial High School as Principal 3. And then I was promoted sa 2019 as Principal 4 dito sa Domingo Lacson National High School. And then sinilang ko, I applied for transfer here at NOHS because I believe serving my alma mater is really an honorable opportunity for me to serve really my school where I belong. What was your initial reaction, ma'am, na sa imo transfer dira sa may Negros Occidental High School? I'm very happy gid sa ining opportunity. I'm very glad for to our Lord nga gintagaan niya ko sang opportunity to serve my alma mater. So ka mixed emotions gid sang una na remember ko that I was a student, then nangin teacher ako then amuna nangin school head ako. So grabe ang transform. Aba nang isa man sa mga pinakadako nga high school diri sa ato na sa may Bacolod, although it is under the provincial government. Anong mga challenges abi subong sa imo, especially subong ma'am wala pa kita nakabalik sa may face-to-face classes? Wala pa, amo pa na ang ginaplanuhan. We will start our plan for a limited face-to-face, especially sa mga grade 12 lang anay. Kay subong aton nga status diri sa Bacolod City do hindi pa gid masyado so nag-increase pa po ang aton cases. Yes. So we will plan lang anay for our senior high school grade 12 limited face-to-face. So grade 12 kay tiwala man kamo dira pa ang allowed dabi subong is for kinder and then to grade 3, but since you are high school, so senior high school lang diri ma'am no, that is grade 12. Yes, especially ang mga TVL gid kay they need skills gid to enhance their skills sa sa amo na nga daan ng critical gid nga mga subject areas nga track sang sang DepEd. Na dapat i-enhance gid ang skills ng kabataan. Pilang population subong ma'am? Mga pilang population subong sang NOHS? Subong ang 8,000 plus na din ang population sang NOHS as far as I know. Kagapon lagi ko wala pa ko ng exact data. But I have the data of the number of teachers and the number of the non-teaching here in NOHS. Okay. So kung gusto niyo abi ma'am magsulod or magbalik ka diri as limited face-to-face classes, kinahanglan pa sang sang application abi sa may DepEd. Yes, para ma-check nila. Yes, ma-approve pa kami na sa amon nga plans and policies regarding the limited face-to-face here. Especially we are situated at the heart of Bacolod City. So ginalantaw gid dira
dapat face free kita sa may COVID cases. Ang mga kabaranggayan, ang diri abi sa aton subong sa Bacolod is naka face-to-face classes na ang alangilan, but sagwa na sila yagaway. So barangay lang gid ang basihan diri nga dapat free sila sa may COVID cases. So Yes. dako ni pila gani inyo to ma'am nga teaching personnel? So I have 376 teaching and non-teaching personnel. Aha. Okay. So Both in subong junior high and senior high. subong tiyo kwan lang diri anay modular lang ma'am. Oo, may digital at sila kag printed modular. Okay. Sa mga classrooms, abidera, I'm sure ba may mga briefing sa imo. At least so far, hindi man kamo amo na ma'am ka ginakulang na gid no? Unlike sa una, todo may mga nagaklase pa sa mga sagwa lang baladera, hindi sa classroom, sa mga bench. Kung basihan ta subong kay wala pa man di face to face. Ginakulang gyapon ang ang number of classrooms. And inati basi mapainan man sa nga pondo because partnership man ni abis ang DepEd and then kung magid ko sa DPWH. Kagapon natuto si Gov ma'am sa pagpungko mo. O kamo-kamo lang. Wala siya. Ma-cortical pa ko na siya, oo. Okay. Ginahulat ko na lang ako nga letter for the call up. Okay. Para ang akon bilang nga consultation letter. Para makaano ko to siya cortical ko to kay Gov. Oo. Amin nga bin subong isa sa mga challenges agad because ang mga kabataan, ginapadalaan lang sila module and then sa online ma'am no? May online man ka modera? Digital. Pero may mga blended man sa kay kisa sa GC nila bala naga-discuss man sila sang ilang mga difficult topic sa GC nila. So ka-blended man sa gyapon. Okay, I'm sure yara kapasabong nga sa may adjustment as the new principal of Negros Occidental High School. Finally, Ma'am Josette, anong mabili nimo nga mensahe sa mga manunudlo, sa mga ginikanan, kag sa mga kabataan enrolled dira sa may Negros Occidental High School? Again, nag-choppy ang imong Anong mabili nimo nga mensahe ma'am sa mga manunudlo dira and sa mga estudyante kag sa mga ginikanan Manila? Okay, so hopefully nga mauntat na ning aton nga pandemic so that we can go back to our normal situation. But still, I'm going to continue to lead the school towards the culture of excellence because this is our school known for. And I will still continue to improve whatever ang ginbilin na sang ato nga late Sir Amaka, who was my mentor before, sang nagaano pa lang ko sa ako nga pagka-school head. And I will not get tired of serving my alma mater and of course to nurture every learner in this institution. Okay. Thank you, Gid. With this, thank you, Gid, for joining us this morning, Ma'am Josette Segun Terora. Mayong aga, Ma'am, sa liwat Happy New Year. Okay, sige. Mayong aga man. And salamat, Gid, sa inyo. Okay, thank you, Ma'am. Madamo nga salamat kaya, Ma'am Josette Segun Terora. Ang bago lang nga nagapungko bilang principal sa Negros Occidental High School. Mula sa diri sa nagataliwana kay Sir Mario Amaka nga nagataliwana sang nagligad ang tuig. Kag subong tiamo na ni ang isa man sa mga ginatubang ginatingwaan na diri sa pilaman ka mga eskwelahan nga maka-participate bilang pilot area para sa may limited face-to-face classes kay ang isa sa mga criteria dira nga dapat madugay na bala pila na ka semana. Pila na kasi
man ang wala sang kaso sang COVID sa isa ka barangay. Ako na sa din na hantang ang inang eskwelahan nga mag-serve bilang pilot area for pilot site for the limited face-to-face classes. Kay dapat dari may raman sang ining approval ang sangguni ang barangay and then ang LGU mismo para isang ginapatuman na bala ang limited face-to-face classes dira sa may Alangilan National High School. Naghahatag sang barangay certification ang sangguni ang barangay sang Alangilan and then may raman sang pagpasugot dari si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia at the same time sa mga miyembro sang Emergency Operations Center. So, wala tulaton lang naton because morning kuntani ang gina-target sang Department of Education kung pwede pa man lang ma-expand na kuntani ang ining limited face-to-face classes kag madugang-dugangan ang ining mga eskwelahan ilabin na sa mga lugar nga manubo na bala ang risgo or manubo ang ilang alert level kaya kung alert level 3 automatic na ginasuspende ang klase o kung ang ining limited face-to-face classes pareho sang natabo o kung naging napatuman dito sa may Metro Manila. Nagbalik na naman sila effective January 3 until nasa January 15 kaya nagadamo na naman ang kaso sang coronavirus. Patabola ni Mayo nga balita para sa mga empleyado sa gobyerno at least sa pagasugod sa tuig 2022 yari na ang third tranche sang salary standardization law. Nag-take effect sa Iner 1 tuig 2022. Kung balikan na ito na ginapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ining nasambit ang alayi Enero 8 at tuig 2020 ang Salary Standardization Law of 2019 ang nagatuyo ang maghatag sa civilian government employees kalakip na sa mga nurses kag teachers sa may public sector sang fifth round na sang salary increase. Kay amo na giba ni ang isa sa mga ginahingyo kuntani ilabi na sa mga manunodlo kay doy ni gidabala ining maka-compensate kag gini man maka-commensurate sa ilaman ng stress kag load bala sa trabaho ang ilang sweldo. So at least bisan na paano amo na ni ang third tranche sang salary standardization law nga nag-take effect sang Enero 1 subong nga tuig 2022. Sa idalom ni Banwa sa may aton salary standardization law sa third tranche table ang salary grade 1 ang step 1 nila ang ilan ng batunon is 12,517. Sa step 2 mahimo na siya nga 12,621. Sa step 3 ang ilang batunon is 12,728. So step 4 that will be 12,834. So step 5 12,941. At least bisan na paano maduwang dugangan. And then sa may step 6 13,049. So step 7 13,159. And then sa step 8 that is 13,268. Sige lang atis bisan na paano mayaraman na isang batunon ang dugang-dugang dari kay timajud ako man giniabing ginhatag sining dugang sa sweldo sang mga uniform personnel sang gobyerno. Sa ato ng mga kapulisan kag mga soldado diri sa may pungsod Pilipinas. Ano pahayag diri sa Department of Education sa Division of Negros Occidental sa Piakalinya Bombo France Andrew Borgos sa report. Kamin. Bombo Erlin, kapag sulod sang bagong tuig, no, isa sa mga na pinakamaayo nga balita
especially sa aton ding mga kauturan nga nagtatrabaho sa gobyerno, no? O kung sa mga government offices, o kung sa mga uniform personnel, Bombo Erling, kaangay rin sa aton ng mga kapulisan, mga sundalo, kung gusto mo ang kung saan pa bala Bombo Erling, ang pinaka-noble ko ng trabaho is being a teacher mo, no? O na bilang isa ka manunudlo, Bombo Erling. So, diretso kang nagligat pa rin ng mga tinuig nga sila mismo lang ato ng mga manunudlo na do halos na nagapanawagan yung sila pong boarding nga bisan pa paano sila lang na porsyento dabla may increase man bilang ilang sweldo, no? Kaya because nga sa trabaho bilang nila pong boarding kung tanaw natin medyo mas madamo sila sang mga nasakupan bila pong boarding, no? Basta when comes sa trabaho so kaya nga to yung mga manunudlo ayo din mismo nga pasakaan sila sang sweldo, no? Kaya because nga ang trabaho nila o ilabot nga gapokus sa pagtudlo, gapokus sa pagpaalam sa aton ng mga estudyante, no, sa mga kabataan, duga pag itla Bomborlin sa pinapagilid sa mga activities, may mga musipo naton, buwan na sila nga trabaho ganit, sila pa naginapaslak bala Bomborlin, o duga pag sa ilang mga hindi na tani dapat bala padalman ng mga trabaho, igaling ano ta na Bomborlin kaya aton yung mga manunod, why gid bala Bomborlin nag-atras, no? O kung ano man nga size ng trabaho nga hakal sa ila, tigilayon man na nila ng Bomborlin ginabaton. But, no, mayo gining panugod man sa sining nga tuig 2022 Bomborlin. Kaya because man sa nasiling bilang Senate Bill number 1219 Bomborlin, kag House Bill number 5712, yung propose ini Bomborlin, no, nga mga Senate Bill o kung House Bill Bomborlin, nga mangin epektibo ini, no, sa pagsulod sa unang adlaw sa tuig 2022. Nga muling ginatawag bala nila Bomborlin nga Salary Standardization Law 5, no? O kung SSL V3 o kung V, no? Nga actually Bomborlin nga may mga pila ni ka mga tranches Bomborlin. So may mga first tranche, second tranche, third tranche, fourth tranche, so on and so forth Bomborlin. Pero diri nato niya gin-check, no, kung ano gid man ni bala ang maambal, no, sa ato nga mga manunod, especially nga isang paano Bomborlin gamay dado kon nga balor sang pagsaka sang ilan nga mga sweldo ilan man gin welcome Bomborlin, no. So diri nato ginkuan sa bahin ng PIO sang Negros Occidental Division of Negros Occidental. Ako na DepEd Bomborlin Division of Negros Occidental nga si Sir Ian Arnold Arnaiz. So para sila Bomborlin dako na ining bulig, no, sa ato nga mga manunod. Dili daw subong more than 1,000 ilan, no, Bombo France? Yes, Bomborlin, no, sa iyang estimate bala 1,000 to 1,500 Bomborlin, but galaom sila nga basi bala mas mataas pagid bala Bomborlin, no, kay as of now gaano pa sila no, ang ilang nga data nahulat pa ni sila kung pila gid man bala Bomborlin na possible nga ma-increase, pero ang range sa possible nga pag-increase ara sa 1,000 to 1,500 pesos sa Bomborlin. Pero in-mention rin sa ato ni Sir Ian Bomborlin nga ang ining nga valor, di ako na ining nga buli sa mga manunudlo, kaya because kung tanaw natin daan sa pag-ubra pa lang daan sa bahin sa mga modules, kay subong ari kita gyapon sa modular type sa nga klase Bomborlin, kaga why kita gyapon nagapatigayan pa sa face-to-face in some other grade levels, kaya na nagbalik na sila sa face-to-face. Pero may ara nga mga grade levels so kung panubo Bomborlin sa mga senior high school na wala pa gid sa face-to-face class, no? Kung masiling nato nga gamodule pa gyapon ang siling sa aton ni Sir Ian Bomborlin, syempre personal gid nga gamit bala sa mga akong gasto sa mga manunudlo kung sila ang makulangan bisang mga learning materials kangay sa mga gina-print no, mga bond papers, so on and so forth. Tabi Bomborlin kung sa paglalat essential gid para sa ila bilang mga manunudlo, no. So ang ini nga pagdugang sang salary man sa o kumang sweldo sa aton nga mga manunudlo, gina-welcome gini nila Bomborlin kay ginapasalamatan kay almost every year man kuno mo, no. So naman mismo sa kay Sir Ian Bomborlin, almost every year man silang may mga mabaton man bala Bomborlin minsan pila lang gid man ka mga amount o kung kantidad man bisang pag-increase dara sa ilang mga sweldo, ila giniya ginalauman, no, bisang ginagmay lang. But Bomborlin para sa mga manunudlo, dako na ini nga impact sila kag bulig. Kag gin-clear diri sa ato ni Sir Ian, kasi bala Bomborlin as na-mention natong kaina, may first, second, third tranche base ang ato nga mga teachers base sa fourth tranche sila bala Bomborlin na bilong. So tay amo na, no, ang ilang ginahulat pagid kag ano yung gini Bomborlin, no, ang mga nasilin lang gid man ni Sir Ian, isa ini sa mga
maayo gid no nga o kung na positive outcome pila ni nga mga kabudlayan matapos nga gin dugangan or pila lagi man ni nga mga amount mo for sang increase ng sweldo ang gindugang sa ila no. So napasalamat gid sila kay positibo gid Bong Berlin ang ila ni ang reactions no sa nasiling ni nga pagsaka o kung pagadugang sa ila ni nga mga sweldo Bong Berlin. Actually, delayed na gani sila kung kumpara sa iba ng mga kuana bala, like sa uniform personnel. Bombo France, una gid sang presidente, ang ilang salary increase kay mas stressful ang trabaho sang mga manunudlo mo kung kumpara sa iba niya nga profession. Para kay Bong Berlin, no? Insakto gid na ya kay kung ikumpara mo sa tanan nga mga trabaho bala no sa idalom sang gobyerno. Do halos kaya react dyan no ato nga mga manunudlo kay grabe daan Bong Berlin lang ilang trabaho no kay todo bigay kay kinaedaan bilang isa ka manunudlo mapaala mo bilang ang isa ka bata bala Bong Berlin di kung ibalikan to naton sa way pa ning pandemic imagine daan isa ka baba kontra sa 40 ka bilog nga baba bala Bong Berlin no kaga 40 da ka ulo bing imo bing tingwaan bing mapaalam dra Bong Berlin. So, amo ginang mabudlay, bala kay ato yung mga teachers ya. So, grabing stress, pero gasaludar kay kita bala Bong Berlin, kay dedikado gis level no, sila nga trabaho. Kaga makitaan tagin no, kung anong result, basta ang isa ka teacher, o kung manunod Bong Berlin, dedikado sa iya nga trabaho. Kay ang resulta bala sa mga kabataan, no, kung paano nila ginaano bala Bong Berlin kung saan pa bala training ng mga kabataan no paagi man silang mga experiences gina-share man nila sa kabataan kay wala nagaling ang masubo bala kay wala na sa aton sa Bong Berlin kay wala kita sa tuwag ni nga in-person instructions Bong Berlin no kung wala ang ato yung mga instructor sa aton nga mga tubangan do ka ano gid do may dako gid bala ang kabudlayan sa mga kabataan subong when come sila nga pagtuon but still Bong Berlin ang gobyerno likid gigya ko sa itong mga manunudlo, no, biskan na amulan ni kadako to ng kantidad bing saka silang sweldo, but at least Bong Berlin, nagakalipay dyan nga itong mga manunudlo kay sila mismo ang nadumduman, no, kagatagaan gitsang atensyon Bong Berlin. Okay. Yes, Bong Berlin, so may pahayag diri sa ato, no, ang tagpamaba sang DepEd Division of Negros Occidental nga si Mr. Ian Arnold Arnay. At dako gidabulig ang inyong sa fourth tranche na taken na dako gidabulig sa mga maestra naton kay tungod nga baka dugang-dugang sa para sa ilang mga galastuhon sa mga personal nila nga mga needs kag sa para sa ilang mga pamilya. So this is a great news for us na subong madugang naman ang inyong tranche. Pero sir, ayan, if you have idea lang, no, mga pila gid ang possible nga nag-increase ka na, sir, sa inyo, sir? Kay hindi ba siya palariyas tanan kay tungod differ siya by salary grade. Okay. Pero the minimum of something like 1,000 or 1,500 ata is siyempre ang ginaano gid sa mga manunudlo gid supposedly is the kumbaga mas bigger nga pagsaka sa sweldo pero tungod nga hindi man kita nga ang gobyerno has limited funds man and it has kumbaga ang iyang mga kilanglanon nga iatubangon kag itsindihon is not limited, unlimited ang mga kilanglanon yang sulbaron. So we understand nga hindi siya mahatag according sa COVID sa mga manunudlo naton sa aton sa mga taga DepEd. Pero we are very grateful maskin paano ang gobyerno makes a way in order to help our teachers nga kumbaga maayo-ayo ang ilang pagkahimtangan sa pangabuhi kay para kumbaga mabuhi man nila ang ilang pamilya kag ila makagalingon kag manghatagan nila kumbaga masupply nila ang mga needs and wants sa Manila sa kabuhi. Tranche nga ina ang increase. Okay. Pero So, this is the last, if I'm not mistaken, this is the last for this administration. Depende naman niya sa bagong administrasyon ng taon naton kung ano naman ang priorities ng bagong administrasyon. Tikabay pa maging priority man ng mga government employees. Hindi lang ang sa DepEd
Yung kabilugan, kaya tungod nga, we have to understand that the public service is really important, no? Kaya tungod nga, servisyo sa pumuluyo, dapat lamang tagan man sa tagakaigo nga kumbaga nga compensation ang tanan ng mga public. Sir, lastly, no, imo, Mr. nga mamensahe na lang git sa mga manunodlo, no, sa inyo, Sir Ayan. At isa sa mga manunodlo naton, Happy New Year sa tanan. Keep on going lang, padayon lang kita sa aton nga serbisyo. Whatever the challenges, whatever this new year will bring to us, maging positibo lang kita always. Kaga aton lang itsindihon ang aton obligasyon sa aton yung mga, especially sa aton yung mga learners, kasi ilang mga parents, kasi tanan ng mga stakeholders, padayon naton ihatag ang dekalidad na edukasyon sa pamaagi nga kung ano ang aton masarangan. Okay, Mamo France. Yes, po, Marlene, no? So, amo to mismo ang... Pag-prepara nga sa module, tama ka, stressful, Bumuandro? Correct, po, Marlene. Hasta ang personal na ganing nga mga tinago sa ato nga mga ginatago sa ato nga mga manunodlo, magasto gid nila po, Marlene, no? Imbes nga for savings tani, galing because of this pandemic, do nagbago gid ang ato nga approach ng education. So nag-amo kita nag-modular learning kita Bomberlin. So kinanglan gid dapat sa ato nga mga teachers nga maka-provide gid sa nga presentable bilang nga mga learning materials para sa ikayo man sa ato nga mga estudyante Bomberlin. Ang balaklo ng dana subong tiwaya barato Mamo Franco subong aga nagasaka na naman ang presyo sa produktong petrolyo. Yes, sa mugid mong Berlin, no? Ang galao mo tanan nga base sa sini nga tuig, wala makahagan-hagan nagtabi sa problema sa amo ni ginatubang naton subong, no? Muning virus, gadugang pagid mong Berlin na libog sa ato nga makulturan ang pila ka mga essentials kid, no? Nga isang mo na mention nato, no? Ang purudo subong ko ng mga gatong mong Berlin, but balantayan ni kay base bala mong Berlin nga ang mga essentials no nga mga kaning lano ginatawag sa kada adlaw base bala mag-increase man no kay do nagamatamat man Berlin na pagpag-o bla no kada sulod ng tuig may mga changes kid gilayon Berlin sa ato ning mga pamalakan ng mismo sa gobyerno no especially sa ato ning mga kinanglanon adlaw so ginakibot kita Berlin nga pagkadason nga adlaw nga nag-increase na gali ang presyo sa amo nga mga palaklon but subong di dapat gid man mo domino effect na nga danang kwan mo ang pagsaka bala ko kanang adjustment sa presyo sa produktong petrolyo because affected ang ila production cost, transport cost, iba na pagid na basta nagagamit sa gatong. Amo gid mo Marlene, insakto gid kay kung nadumduman to naton daan because ang grabe gito ang surge ng COVID-19 infection sa mga nagliligad pagid o tinilik ng mga tinuig dito naglabot kay gani Bomberlin sa may pinakanubo nga balor ang gatong no patubong kay grabe. Oo, insakto gid no 20 pesos ang litro Bomberlin subong grabe pila nakapilo ang balor subong sang kada litro sang nasiling nga mga petroleum products sa Bomberlin no. That was 2016 na Bamuandro. That is why nga nagdadamo gito mga pribado nga mga salakyan sa aton nga mga daladon. Amo gid Bomberlin subong ga increase nga nagasaka bla Bomberlin ang numbers ang aton diri mga transportasyon bla no. Kay gadugay daan di isa pagidaan sa importanteng ang ni Bomberlin ang transportation kay kung nadumduman nato sa mga nagliligad to blang mga tinuig nga may mga lockdowns nga minapatigayon. So dapat ang mga pampubliko nga sakyan da Bomberlin duway gito biyahe. So doon nagsaka gani Bomberlin ang numbers sa mga aton nga mga motorista bala no. Kay because nga nagapangaman sila kay base bala kung magliwat o ang lockdown kaga dumabudlay gid ang sitwasyon nga ikaw isa ka essential worker ido kabudlay gid ikaw makapadulong sa imong trabaho kung ikaw wala personal nga service. So mo pagina Bomberlin subong ang mga ang mga effects subong tang sige kita no atubang sa nasiling nga pandemya because of this virus sa Bomberlin. Aha, sige. Thank you gid Mamo France. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa bubuhan ay Big Time Minutes Bombo France Sandro Burgos para sa sa radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos.
Okay lang din sa mga kompaniyang kada tuig nga nagasaka ang ilang sweldo. Orang sweldo sa mga empleyado bala because why man naganubo abi, why man nagabarato mga balaklon kag serbisyo nga gina-avail naton. Nagasaka lang nagasaka. So kinakada isa sa aton ano yung kinahanglan na gid sa dugang sa aton sa nga income. So kalakip na nadiri ang mga empleyado sa gobyerno na magabaton sa dugang nga sweldo or saka sila sa ning sweldo bisan na hundreds na niya kung pinakatayog na gidabi sa kalibo. Yade pa man na kay ang mga balaklonta ang nagamahal ang ginaluslos tala ni way nagasaka. Subong naman nga agaw, mayara na naman sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, sa krudo kag gasolina sa imbokada gid nga semana sang tuig 2022. Amo ni ang nagatamyaw sa mga motorista. Ang ining big time price hike sa presyo sang produktong petrolyo epektibo subong nga Martes, Enero 4 sa ginapagwa nila diri nagligad nga advisory sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag sang Sea Oil Philippines Incorporated. Ang kada litro sang gasolina magasaka sang 1.85 1 peso and 85 centavos. Kag ang diesel naman no kanang krudo ang magasaka sang 2 pesos kag 40 centavos. Nagalupok ang dugang na naman sa may presyo sang produktong petrolyo subong sa nga semana. Subong nga semana, that is big time increase. And kerosene magasaka na naman sang 1.85 para sila sang gasolina. Ang clean fuel kagang petrogas nagpatuman sang amuman magluwas gid lamang sa may kerosene nga wala sila sang produkto o kon wala sila sang why nila gina-carry bala ang kerosene. Ang ining adjustment nag-take effect alas 6 subong nga aga Martes for all the firms except for clean fuel nga magasaka na naman ang presyo nila alas 4:01 karon sa hapon. Sa mga nagpatughong dra sa morning kompanya, pwede ka mo nga maghingagaw subong antes ang alas 4 karon sa hapon kay ang ilang price adjustment ang maga-take effect alas 4:01 karon sa hapon. Kung ang taon na to ng latest data available from the Department of Energy, nagapakita sang tuig 2021 ang kabugusan nga adjustment sa presyo sa produktong petrolyo ang nagadangat sa mga masunod. 17 pesos kag 85 centavos sa kada litro sang gasolina, 14 pesos kag 95 centavos sa kada litro sang diesel, kag 12 pesos and 39 centavos per liter para sa kerosene. This is just as of December 21, 2021. Yabot na lang kadako ang ginasaka sang presyo sang gasolina kag krudo. Okay lang ni para sa mga nagasaka ang ilayang presyo ka ang ilayang sweldo, rather at least medyo may bato-bato ka dire kumayra ka sang salakyan. So kung wala hay tiulo antos gadang aton sa mga kauturan ilabi na sa mga kompanya bala kag sa management dira nga ang kaugalingon man lang nila gina-attenderan nila o kon why gida binagatag bala sang kuan man siya mo appreciation bala sa imo sa mga empleyado because kina-deserve man na nila, especially for those nga mga loyalista na gid bala nga mga empleyado nga sa hirap at sa ginhawa kaupod mo sila. So nagakaangay lang gid nga may ragid sang price increase. Ang mayo-ayo lang ini para sa mga kotaran naton ang liquefied petroleum gas at least bisan paano
mayara sang big time reduction. At isa naman lang ang wala nagagamit sang liquefied petroleum gas, especially kung ikaw ang nagaluto kag sa mga households gid, pinilion kag hindi man gid mo na kadamo ang wala nagagamit sang liquefied petroleum gas. Epektibo iner uno, at least meron sang maayo nga balita para sa mga ginikanan o kon sa mga nagapadalagan sa inyong household. Sa advisory, ginpahayag naglikad sang Petron nga magapatuman sila. Nagpatuman na ni kaya iner uno at 2022 nagnobo sang 2 pesos kag 55 centimos per kilogram sang household LPG. Ini ang equivalent na sa 28 pesos and 5 centavos nga pagnubo sa presyo sang typical nga 11 kilogram nga LPG tank. At sa may auto LPG naman nila, naganubo sang 1.43 ang ila nga kada litro. And nag-implement ini o nag-take effect rather sang alas 12 sang kagahon sang Sabado, Enero 1. So at least bisan na paano, medyo buhin-buhin na nagawa diri ang budget para sa mga ang ginagasto bala, especially magabakal ka sang tangke sang LPG. Kaya mayara sang big time rollback sa may LPG. Ang LPG galing yung monthly nang changes sa may presyo mo. Kaya every first day sang bulan amo na ang mga adjustment. However, sa presyo sa produktong petrolyo, sa gasolina, kagal sa krudo, ang ilan na yung adjustment is kada semana gid. So kung may pagnubo, amo na siling kung meron sang rollback, ang rollback nga na katiting lang na siya sang ginasaka. Kaya sunod-sunod ang mga semana ang pagsaka sa may presyo. And then, ang rollback, iti kay isa lang, nason sinintimos lang mo, no? But at least okay naman lang na sang price hike kada semana. Sa separado nga advisory banwa ginapahayag naman na diri sang Phoenix Petroleum nga sila ang nagabuhin sang Super LPG brand by 2 pesos and 55 centavos per kilogram, ang Auto LPG by 1 peso and 40 centavos per liter. Effective 12:01 sa nagligad nga Enero 1. Ang Solane nagpanubo man sang 2 pesos kaga 55 centimos sa kada kilogram sang household LPG epektibo alas 6 ang aga sang Enero 1. So at least bisan na paano may buhin-buhin may mabuhin-buhin na gawad ran sa may budget kada bulan ani papa kaga ni mama. Kaya mayroon sang rollback pero sa mga nagabiyahe sang pamobriko nga mga salakyan kaga sa mga nagapanagya sang pribado nga mga salakyan, amo naman ni ang nagsugata ka nag-welcome sa aton sa mga tuig 2022 ang ining big time nga price hike sa may presyo sang gasolina kaga sang crudo. Amo na kon pwede pa lang may more than one kitang sources ng income mas maayo gid kaya tekwan na kaysa kun na sweldo talang nga saligan na ta hindi gid magaigo kag apektado pa na dira ang syempre may budgetan na kapasulod sa balay, hindi lamang ang ining salakyan o kon ang panggatong ang ginagastuhan na ta. Iba na ganin silang niyate kung na medyo malapit-lapit man lang kaginigin ng lano na makommute na lang para nga maka-save kag makakinot kaya halos sa kada semana ang ining pagasaka sa presyo sa krudo kag gasolina. 2 minutos ang nabilin andan sa alas 9 sa aga. Pagabalik naton report na Bombo Grace Lobaton kag Bombo Rain Cel Pama. Dirigid lamang sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una,
Kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ibalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iba pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig na nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Ang ato na sa mga autoridad labi na sa may Bureau of Jail Management and Penology ang nagapasalig nga mayaragid sa Greyhound Operation kag ma-check agad ang sulod sa mga prisuhan parang waya diri sang magamit ang mga deadly weapons o kan mga improvised lang bala nga mga deadly weapons kaangay na sa mga improvised lang kutsilyo. Ang mga priso o kung mga persons deprived of liberty kasunod naman sining riot sa tinalikdan ng sa Domingo sa gabi dito sa may New Bilibid Prison. Kung sa rin tatlo ka mga priso ang nagkalamatay kag 14 kaban pa ang pilason. Sila nga din ni Gabriel Chaklag, ang spokesperson sa Bureau of Corrections. Mayroon sa 14 ka mga persons deprived of liberty ang napilasan na halin sa mga bullets nga ginpalupok halin sa armas ang ginobraw-bra lang bala halin sa improvised weapons nga ginagamit sa mga priso. So nagasugod ni actually ang ining violence sang mayara sang daw pagasinuya ay bala sa may piyaka sining dormitoryo sa may East Quadrant until nga mayara sang lupok ang nabatian kag mayara na sang exchange of gunshots. So ginalantaw diri nga mayara sang 7 ka mga persons deprived of liberty nga ginapatihan mayara gid sang dako nga papel. Mayara sang dako nga papel sining pag-ibwal sang violence and ginadala naman sila sa may isolation area kag ipatuman isa ila ang ining mga appropriate disciplinary actions. Ginalantaw man kag ginapatigayonan sang in-depth investigation parang mahibaluan kag maimbestigaran ang ining dugang nga mga participants diri sa may violence. Tidaw hindi mo bala ma-reconcile kung paano nga may nagamit nga mga improvised weapons ang ining mga priso apisar pa nga tindi man gini siya masiling kabala nga daw makatiling nga lahanagid. Kay tisulod gani dira sa may New Bilibid Prison ang mga concert mga
kwanto lang yung nagamit ng ligad ni Kualanggo. Namdaman ninyo si Kualanggo nang nagkakanta-kanta bala. Maka-recording mo siya ganin sa sulod sa New Bilibid Prison. Meron sa iban nga the aircon ng niya nga kwarto. Meron sa iba na nga makagamit sa cellphone. Kag iban pa nga hindi na siya dapat because ang ining mga priso magluwas nga deprived na sila sa ilang liberty. Sonte suspendido man ang imong nga kinamatarong bala. Suspendido man ang imong nga kinamatarong o kon ang imong nga pag-enjoy sang mga rights sa mga tawo nga ara sa gwaya sang prisuhan. Ang New Bilibid Prison is under sa may Bureau of Corrections, which is under naman sa Department of Justice. But may mga prisuhan na kita nga under sa Bureau of Jail Management and Penology, especially those nga mga nakumit na, nagahulat sa ilang trial. And ang mga priso nga ang ilang sentensya is inimaglapaw sa 3 ka tuig. But kung maglapaw ka na dira, ikaw ang igarimit, gina-transfer ni sila sa aton nga National Penitentiary sa New Bilibid Prison. But pending the trial kag promulgation sa imong mga kaso, ikaw ang igaprisuhon sa detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology. Tidira pa lang dapat id man kag distrikto ang ginapatigayon ng mga Greyhound operations sa aton nga mga otoridad ay kung kaisa may mga ining uliatan sa ninidor bala or kutsara. Pwede nila maobra-obra bilang improvised nga mga weapons kag kung mga nano pa nadira nga mga kontrabando na kon kaisa makasulod. Ti kung maidiin lang nadira kag ginaobra man lang sa mga miyembro sa Bureau of Corrections sa trabaho nila. Why sa may magamit nga mga amos ni ang mga priso nga ni. Nga nagresulta gid nga mayra sa mga nagkalamatay because nga tiniro sa improvised nga mga weapons. Sa bahin sa Bureau of Jail Management and Penology, sa aton nga mga detention facilities in Western Visayas, ano mga tikangan nila? Sa piyakalinya Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamen. Yes, Bombo Arlene, i-strengthen kag ipa-intensify pagid sa Bureau of Jail Management and Penology Western Visayas ang pagbantay sa mga preso o kung sa mga persons deprived of liberty. Bombo Arlene, ini may kaangtanan sa natabo nga riot nagresulta sa 3 ka pagkamatay sa 3 ka mga preso kag 14 ka mga injured. Bombo Arlene sa New Bilibid. So ang ini Bombo Arlene nga pakikangot ta sa spokesperson sa BJMP6 nga si Attorney Jairus Anthony De Hilio ang hambaya Bombo Arlene nga wala man sang problema no sa BJMP6 kay tungod ang ila pagbantay padayon nga mabaskog bala no kay kumadunduman ta may natabo diri sa aton sa NODJ sa naligad nga tuig sa rason nga amo na nagbakod kag intense pagid ang ila nga pagbantay. So Bombo Arlene ang ila sining preventive measures no kabahin dira ang mga programa no para sa mga preso kag tinguhaan gid nga wala sang may ginahupot bala nga mga armas ang ini nga mga preso sulod sang presuhan. So Bombo Arlene ang BJMP6 ang nagapasiguro gid no nga hindi ni matabo nga parehas di bala sa natabo sa New Bilibid Prison nga riot nga nagsuta sa pagkamatay sang 3 ka mga PDL. So Bombo Arlene, intindihan na mo kung nagkinastiguhay lang sila bala, Bombo Grace. Pero yun may magamit na sila yung pwede nila mapalupok ang mga improvised nga mga armas. Tinaya, why gid na check ka bala? Although sa nasiling tanan, di naman kita makibota kay bisan na gani mga illegal nga druga, ang mga kontrabando, iban mga ma-enjoy ni sang before patubala ang paggalimpyo dira sa sulod sang New Bilibid Prison.
So naga-enjoy ang mga priso, yung mga taga-dalagko sila mga TV kag naga-recording basi kulang goto. Yes, Bomber, siguro may kakulangan gid ang pamunuan sang New Bilibid Prison kung nga natabo dito, Bomberlin, ang madugo bala, no? Nagasuta gid sa kamatayon kag sa pila pa ka mga injured. So, Bomberlin, ang BGMP6 ang nagapasiguro, no, nga ang pagmonitor nila wala sila nagakulang kag ginalikawan gid, Bomberlin, ang mga amo ni bala nga pagdala sang isa ka preso sang mga hindi amo o kung makatuga sang mga pagkinagamo di sulod kay according kay Attorney Jairus Anthony Duhilio nga nagalumtad man ni Bomberlin kung may mga gang war bala sulod. Dason Bomberlin ang dinamtanay mo gasoy ay. Yes, oo, grupo-grupo na Bomberlin, no? So, amo na siguro nga trigger ang ini nga mga hitabo. So, Bomberlin, ang diri sa Western Visayas, wala man tadiya mga gangya or mga gang war, no? Isa lang siguro, pero wala naman subong ang Happy Go Lucky na bala. HDL. Oo, nga doon nagsikat to. So, diri sa Western Visayas, matawhay no? Wala sang pagkinagamot sulod. Kag ang ila sining pag sinayo dira sulod Bomberlin sa BGMP, may nagkaroon sila sa visitation, no, sang mga pamilya dira kag kung sino pa mabisita sa mga preso kung nagaamat-amat na balik sa normal apang wala nagapahalog, no, sang security ining BGMP6 o kung mga jail nga sakop sang Western Visayas na BGMP. Amo nagaling nga may pila ka mga nagagin pang salvage wala? May mga tattoo sila, no, nga mga ano gani? HGL, Happy Go Lucky. Kaya sa sulod din na siya sang prisuhan na Bombo Grace? Yes, Bomberlin, no, insakto na. So, diri sa Western Visayas, Bomberlin, sa Bureau of Jail Management and Penology, ang matawhay, wala sang pag kinagamo, apang ready sila, no, prepared sila, Bomberlin, sa mga unexpected, no, kag kung ano man ang kakatabo sa sulod, Bomberlin. So, kinakuhaan gina sang mga reports sa atong sining mga sa mga presuhan. Okay. Bomberlin, pamatian ta ang pahayag sang spokesperson sang BGMP6, si Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio. Attorney, ano ang mga preventive measures in connection sa tabo sa Bilibid na may riot na galustad? Although ang Bilibid hindi na under sa BGMP, no? Para makira lang natin. Sa aton sa BGMP, daw wala nagigman halos ang nagkatabo ng riot. Just because nga din-intensify natin ang aton mga greyhound operations, ang aton searching procedures, na wala sang ginahupot ng mga hinganiba ng aton mga PDL. Kadugang ka dira nga may ara kita nga direct digitalization program. So ang aton mga PDL mga members ang sa program ginatingoan nato, no, nga ma-detach sila dira sa ilang gang membership. I-embrace nila ang programa sa atong jail bureau para sa ilang welfare and development. Ang usual nga tunaan sang ng mga rayot nga usually gang war siya. So sa aton diri sa Western Visayas wala man gid sang nagalain-lain isa lang gid diri ang medyo dominant nga gang, no, ang maning HDL or Happy Go Lucky sa Western Visayas. So, but we do not fully recognize ang mga gang membership na sa aton. We treat them as one, no. Wala sang na-recognize na mga gangs, no. Ang aton niya nga programa para sa tanan.
Attorney, so far, kamusta ang mga implementation at ang mga rules, regulations tulad sa mga jail? Ang aton so far subong no, ang aton gamat-amat nagbalikan sa aton normal man nga nilikuto. And in fact, ang aton mga jails i-encourage na nga mag accommodate sang aton mga visitors. So, ang aton granular opening sa jails for purposes ng non-contact visit, ang aton tanang na jails in-encourage na po na mag-implement na. Provided na ma-meet nila ang mga parameters before they could open their jails for granular opening. Wala naman. So for ang aton mga PDL, mga law-abiding na ini, no, sa atong mga masulundon man sa atong mga rules and regulations. So ginapasalamatan man naton sila, no, at ang mga pamilya na nakadalaw sila at least naganaga ng ilang hidlaw. Naging matalunsay ang aton pagliwat sa year. General peaceful ang aton. Mabo Grace. Iba na wala mo kita mga Pilipino tama gid ka creative. Ay ba na sila ginapaluparan nila sang drone kita mo tong sa Mindanao nga ginapaluparan nila drone to sa babaw sang detention facility. Gali kay may Shabu. Kalain lang mo, Berlin, kay kita nga mga Pilipino, no, ang iban sa aton, naga-excelya sa hindi amo nga mga buluhaton, wala nag-excel sa mga kaayos ang tanan, bala? Okay. Sige. So, Bomo early, no, amo na ang statement nga nagikan sa BJMP 6. Ini si Bombo Grace din na ba to, naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. So far, dali sa aton, wala pa man naginasang na-record ang mga amuning ka-violent agad balang riot sa mayan sulod sang prisuhan. Ang mabakal dali sa aton, ining pagpalagyo balang sang mga priso. Para naglegad na sa mayan Negros Occidental Negros Occidental District Jail nga limagi na mga nakapalagyo. Kamusta na to gali si Alejandro Montoya? Duwa na gito batiyo, ano? Naglegad na balikan na to na sa aton year-end report. Si Alejandro Montoya na lang ginapangita. I-check ka tanabi, Bombo Grace, kung kamusta na kaya kapila na pasakaan sang BJMP ang reward. Parang manakpan na liwat, pero sa subong way gyapon. Pila mga nagkalamatay ito kanday Francisco Ipugon, Daniel Tamon, si Danilo Celeste, Marvin Celeste, kag si Alejandro Montoya. Sa lima sa ila ang nagapabilin na driya mo ni si Alejandro Montoya. Natumba si Marvin kag si Danilo Celeste, si Francisco Ipugon kag si Daniel Tamon nabalik kadra sa Maya Negros Occidental District Jail. Ti aboning kaisaban sa mga bantayan sa nga to ng mga otoridad. Okay ba si kon na magplano na naman sang ilang pagpalagyo. So may pila ka mga tikang diri nga ginapatuman sa buong ginatingwaan na diri nga dapat maka-visit na naman na bala ang mga dalaw or ang mga himata sa mga priso at least bisan na paano bisan makita lang nila kundi mabulong-bulong ang ilang kahidlaw. Mabuhin-buhin na ng ilang kahidlaw because nagasugod ang ining COVID-19 pandemic suspend sa Bureau of Jail Management and Penology ang ining mga visitation. Parang ma-limit ang ining maka-close close contact sa mga priso kay base mga dalaw meron sila sang virus mabudlay kung makontaminated ra ang bilog ang prisuhan kaya kadasig lang dan maglaton. Dere sa aton sa may syudad sa Bacolod mayroon sang ginreklamo kay nasang gagahon dira sa may Bacolod Police Station 7 nga miyembro sang Philippine National Police. Assigned
sa Bacolod Police Station 9 nga ginapahayag diri sang nagreklamo ining si Patrolman Jeric Panganiban nga assigned dira sa Station 9 headed by subong nga si Sir Junjili Bara na dira as the station commander. Ginapahayag nga nagpalupok ka siya. Nagpalupok siya sang 2 ka beses samtang nagasakay sa iyang motorsiklo. Kag nagasunod diri sa salakyan sang mga tokson. Nga ginapahayag nagapadulong sa convenience store mga pasado alas 2 kay nasang kakahon, inaliilan na niya nagpalupok si Panganiban. Ang rason man niya ni Panganiban kay kuno nagahinahinay ining salakyan sang mga tokson. That is why nga nagpasalba siya. Nag-warning shot. Kaya base ko may malain kuno yung obrahon. So, sperte man ang power sa mata ni Panganiban. Nagalusot sa salakyan. Tisubong, wala man ginapriso dira sa Maya Station 7 si Panganiban. But, at least meron din isang statement ang Bacolod City Police Station 7 and then ang Bacolod Police Station 9 kaya desidido kanyang mga tagreklamo nga mag-file isang reklamo batok sa kay Panganiban. Nga siling niya, hindi man niya sila ganyang akon niya nga target. Kaya paduwang niya man kuno niya sa babaw ang iyang armas ang ginbalokpan niya. Pero teko siyempre kung ikaw din nagasakay sa may salakyan, makabatyag kagid sa kakulba. Kag may laman na gani, at least nakilala Manila. Nga ang nagpalupok, amo ni si Patrolman Jeric Panganiban. I-check natin sa biya kalinya sa report Bomber Rainsel Pamag Kamin. Yes, Bomberlin, good morning, no? Aging kuhaan naton statement. Ining aligasyon nga ining pulis bala sang alas 2 kagahon kagina nagpalupok siya Bomberlin. Ning katuan nato ng Police Station 7 kung sa diin dito nagreklamo ang tagreklamo nga si Archie Rex Puson. Sa ilang Kamagen ba di ni Tokson? Archie Rex Hoxon, Bomberlin, namo ning tagreklamo. Tokson, Bomberlin. Okay, that is JOC. Yes, Bomberlin. Okay. Sa ilang pagpadulong no sa isa ka convenience store, Bomberlin, nauna ini si Patrolman Jeric Panganiban kung sa diin ginrescue niya ini ang iyang upod man nga pulis no migo niya ni Bomberlin kaya ginrescue niya ginatulod niya Bomberlin bala pero aran sila sa tumasang highway Bomberlin. Ini si ang nagreklamo nga si Oxon Bomberlin nagasunod nagasunod siya Bomberlin. Di na sila gani sa barangay alis nitong part Saint Francis Village. Yes, Bomberlin. Tara sa may Takuling, sa may St. Peter. Ayun, Bomberlin. Takuling ni, hindi alihis? Yes, Bomberlin. Tara. Okay. Sa panglakato ng auto, Bomberlin, ining si Oxon, hana na malusot, Bomberlin, ginsingitan niya ni ang pulis, no? Bomberlin, nga hindi maayo, no? Ginsigitan niya Bomberlin nga pahigad kuno. Si patrolman Panganiban Bomberlin ginlaot niya ini ang salakyan suno ina sa pahayag sang hepe ni Police Captain Elmer Bonilla sang Station 7 Bomberlin. Pagkatapos ini gipalukpan niya ikaduwa Bomberlin. Pagkatapos, ining biktima, nagpadulong ni sila sa Station 7, agad magreklamo, bangod sa ang iyang upod nga pamilya, may mga minor de edad, Bomberlin, nagahinili ini, bangod sa kakulba, nga nagpalupok ini si Patrolman Panganiban, Bomberlin. Pero dahil lang gid, ang pagpalupok ni Panganiban sa ila gid man nagatubang or pababaw? Warning shot, Bomberlin, pababaw, no? Kaya tani mapakilala siya nga police Bomberlin, pero ang sala niya lang kay nagpalupok siya Bomberlin. Okay, so pwede niya man pala
Kay sa tunga sila sang dalan. O sa tunga sila sa dalan, Bomberlin, kaya ginatulod niya ang isa ka motor bala, ang yatil, ginatungtong niya sa tulong-tungan, kaya padulong sila, kaya gin-rescue niya ang amigo nga kapulis, Bomberlin. Okay, kay naaberya ang iyang motor. Yes, Bomberlin, timing gid. Aha. So, ano ko nung singgit sa mga hokson? Paigad ka mo, amo na ambal na hokson, kaya sa iya pamilya, no? Dito na retargo ning pulis. Diba si Way nila nakita nga aberyado ang motorsiklo? Nakita nila, Bomberlin, no? Kaya ginatulod na, hinay-hinay sila sa dalan. Pero ining si Sir Roxon, no? Ang tigreklamo, ning singgitan niya. Naginit sigurong ulo sa pulis ni Bomberlin. Yung palukpan niya, gid. Duway niya na punggan sigurong iyang kainit. Oo, nagpalupok siya, Bomberlin. Why man siya ginsalaw? Why man siya ginsalakay, di ba? Wala sa ginsalakay, Bomberlin, pero nagsinggit, nagdiretso. Amo to nagpalupok siya. Di pwede man yung tulog na lang tani. Oo, ay naging mapunggan, Bomberlin, ang iyang kainit siguro. Okay. Sige. Pero nagkadto man siya dira, no? Sa may station 7. Si Panganiban. Bomberlin sa Police Captain Elmer Bonilla, nakahulong na karon ang suspitsado. Aging priso nila? Yes, Bomberlin. Pagkadto namon dito, suno man kay Police Captain, ato na dito sa police station, pero hindi siya magpa-interview, Bomberlin. Ati, yaman na yung kinamatarong nga ining hindi siya magatagas ang statement. But ano ang posibleng nga ma-file nila dere nga kaso? Inapasa karon ang ginalantaw sa mga kapulisan, Bomberlin, kaya ang balisang suspitsado ato bangon na lang daw ang iya attorney, Bomberlin. Okay. Kaya pwede gana siya makwana ka mo inang attempted or frustrated. Yes, Bomberlin. Mayo lang Pwede ganit kita. kay Wise ang may napilasan. Mayo lang, Bomberlin. Nga wala gid sa may napilasan sa mga pamilya sining biktima apang sunod ni sa mga kapulisan ini maga-file gid sang kaso agod nga mataganiksyon ining pulis, Bomberlin. Ang ining ginsakyan niya, ang iyaman niya motorsiklo, no? Mo motorsiklo ya, Bomberlin. Gin-rescue niyang upod yang motorsiklo man. Okay, sige. Pamatian bala naton, Bomberlin, ang nangipahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Yes, Bomberlin, nakagina sa gahon, mga alas 2, may isa ka membro sang PNP din sa police station number 7 din complain ni isa ka persona. Sa doon ginproptansak no sa mga kabisyos. Yes, sir. So pag-imbestiga ng ating kapulisan, nasugod galing nito ang pulis ko, no? As alleged niya, nag-rescue siya sa iya, nigo man niya pulis ko na biriyan siya sa may lakson. So ginatulod niya ang motor. So pag-abot nila dira sa may area sang Alihis, tubang sang St. Peter, nagatulog ng motor, may auto ko nga na nasunod, yung singgitan siya, nga magpahigad. So, sunod sa pulis, nagsulto sa kanong singgitan siya. So, nagasan niya, Singgitan na, sir? Oo, magpahigad, mo na lang aligasyon. Nagsulto siya. Nagas niya, nabati sa may St. Vincent. Kung baga St. Vincent, ano ito kayo palapakan sa isang pulis. So, nag-direktor sa station, ito lapit na naman sa station, nag-complain niya, ito yung nagreklamo ng biktima ng mga kabataan nila na treatment na, tulis sa lakyan. Tayo po siya ng mga kabataan, sir? Oo, mga kabataan niya. So, gamibi na sa lakyan. Sapat ng tanis ang pulis kay pasipay naman sa blang pagkilala ng pulis. Galing kayong problema lang niya nagpalupok sa identify niya sa biktima nga siya ang nagpalupok. Pulis natin sa buong, ari sa police station number 7,
for siya, for filing a case. Anong gamit niya sir nga arma sir sa iya nga pagpalupok ang iya nga service firearm or Yaman mismo niya sa firearm. okay. Sinong nagreklamo sir sa station nga sir Ang amayin ni mismo ang drive sa salakyan. Sige sir, with this sir, thank you sir sa information na ginhatag mo sa amin. Sige, Bomboreno, salamat. Thank you. So sir, good morning. Morning. Sir, si Bomboreno, John and sir, si Bomboreno, Pama ni sir. Subo Rizel? Oo, Rinsel sir, Pama. Bomboreno? Sir, pwede ko ka interview si mo sir about sa statement sa isa ka police ni Bala sir nga ginaliglar kaga Kinas ang kagahon nga nagpalupok sa armas. Sige. Okay, Bomborin. Yes, Bomborle, no? Dali lang din. Kapila niya kabes na lagas kay may information na kita nga doon nagpundo na ni. Daso naabutan niya dito sa may convenience store. Yes, Bomborle, no? Amoy na Naglakap naman liwat. Ginagas naglakat naman. liwat. Ginagas naman liwat ka nagpalupok. Bomborle. Okay. Pero tinuan man siguro may nabatian nga nagpangayos ang tabang dito sa sulod. Wala man Bomborle, pero sa iya guro pa matiyag na insulto lagi sa pagsinggit, amo to nakapalupok sa Bomborle. Okay. So, may mga nakasuwan na abe, pwede ganun siya, abe makasuwan ng discriminate firing. Ang ginaya kung ma-prove ka, you can be dismissed from the service, Bomborin. And then, illegal discharge of firearms. Pwede man. Yes, Bomborle. Ginkuhaan taman na kay pahayag no Bomborle ang police major dito sa Station 9, Bomborle, kung ano ang pagkakilala nila kay Patrolman Jurek Panganiban, Bomborle. Maayo manini siya, no? Ano nga police. Jeric gimane? Jeric gina siya, Panganiban, Patrolman na siya, Bomborle, sa Station 9. Okay. Maayo ang duty niya nga ginahimo dito sa stationan base man ni kay Police Major Liba. Happy man ni siya, bright no Bomborle, kag wala ni siya galit no Bomborle sa iya nga duty kag ginahimo niya ang iya nga part as policeman no Bomborle. Okay. Pamatian bala naton ang nangipahayag ni Police Major Junchi Liba. With regards no kay Kwan kay Patrolman Panganiban, no, kung naman personnel nga allegedly kagabi na siya detained sa 7 sa Station 7, kaya nagtawag mo sa ako, nag-informan dyan tayo sa ako ng Station Commander sa 7, informing me nga muna binatabo, no? So actually on my side ko na but na surprise lang ko galing kasi knowing bala na for my 2 months nga stay sa Station 9. So for snappy man sa duty with regards sa duty, 4 months ang iyang duty. So kaya ko galing at snappy man siya kag smart na mang-giyo. That is my observation sa 2 months ko nga pag-stay parang ka. So, amo na nga na-surprise ko sa karisyon na surprise ko. But since amo na natabo, ginistorya ko sa this morning, tawagan ko siya kung ano ang matutunan na tabo. So, according siya, may number man siya nga, amo nang iyarason, no? But then, may siguro part, ara naman, so kag under process naman ang Station 7. So, I will respect ang investigation. Kasi huwag man talaga tulirar kung if ever may sala siya, ato bangon niya na. So, ilang taon man na premiara para papervin nyo kung hindi niya dapat niya i-reason out kung anong rason nga naghahimo ito. So, amo lang na siguro ako mambal kasi nanugon lang ko kasi isa naman sa personnel na involved na muna although alleged pa man lang. So, hopefully taman makita taman kung anong ma-justify or makita taman ang justice kung ano kitang matutuon. Yes, sir. Ang maayo man si sir ang mga personnel sir with regard sa iyang pag-duty, sa iyang sa station, sir.
Yes, amo gani no na sinambal ko, 2 months pa man lang ko sa Station 9 assigned, but too short pa man lang gid niya to conclude sa mga individual ko nga personnel because sa 2 months ko nga pag-stay, I've been observant lang sa ilang mga attitude. So, iningi sa si Patrolman Panganiban so far, kita ko very, very snappy. Kagway man ko nakita nga nag-late. That's why magaling ko nga sa performance and duty niya, though wala pa man ko may naambal o nag-observe na negatibo regard siya. Bomborain, Yes, Bomberlen. ini amang Hokson kag si Panganiban kilalahay ni sila. Hindi ni sila kilalahay, Bomberlen. Pero No. kung baga na balaan lang nila nga pulis sa nagkadto na dito sa Station 7 si Panganiban. Yes, Bomberlen. Amoy na ang naging statement dito no sa aton nga pagpamangkot, Bomberlen. Ti paano nga nagkadto dito si Panganiban kabalo siya gin pa-blatter siya. Yes, Bomberlen, no? Nagsunod man siya dito, agod nga mag-report man nga siya nagpalupok, Bomberlen. Okay. So, posible nga duwa man na mga scenarios. Hindi man nato nabibal-judge dali si Panganiban na dayon kaya hindi siya mag-issue sa statement. So, may possibility nga pagpati niya because nga daw may nagasinggit kuno dito sa salakyan nga basin may nagapangayo sang tabang. Kaya doon nagpundo na ni and then napagabot niya dito naglakat naman dayon ng ining salakyan. Diba si kun ang iyayang ga-presume siya abala Bomborain nga may nagkakinanglan diri sang bulig sa salakyan. So ano niya bigin na lagas kag para nga ma-warningan kung ining mga suspect amo to nga nag-warning shot siya. Or posible man nga tiba sina insulto siya nga siya ti police ko gina sila singgitan lang ko amo na bing nga naglagasto siya kag ginapalukpan. Yes, Bomberlen, posible nga amo na nagagwa pero hindi naton nga may balan pa. Kaya hindi magpa-interview si Police Jeric Panganiban, Bomberlen. Okay. So, tikon na desidido diring pamilya Hokson nga mag-file sang kaso. Ila naman ang kinematarong. Ani pensahan lang ni Panganiban ang kaugalingon niya. Anyway, tikon makita dirang wala man isang ebidensya gid. Natuyo niya gito yung tirohon to ang yara sa may salakyan. Yes. Kaya kung gusto niya to tirohon, tiniro niya ganyan salakyan mo. Yes, Bomberlen, no? Pero sa karon makakadto dito ang ining biktima, si Sir Hokson, dito sa Police Station 7, agad nga mag-file sang kaso gate, Bomberlen. Sige, bantayan ninyo dito kay inquest ini Yes. si Panganiban. Anyway, pwede naman na siya makapiyansa para sa temporary liberty. Thank you, Ged. Bomborain. Ini si Bomborain Selama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bomborain Pama. Ang depende na nadira kay sa Bacolod Police Station 7 kung anong panumbungon ay kapasaka bato kadiri sa kay Patrolman Jeric Panganiban. Assign na dira sa may Bacolod Police Station 7 kay tekon na basihan diri ang alegasyon man sa tagreklamo pwede man nga indiscriminate firing o kung illegal discharge of firearm and depende na sa paglantawa dira sa prosecutor kung ano ang or kung mayroon sang probable cause, mayroon sang bastante abi nga basihan nagapasaka ang kaso sa korte. Kaya subong priso adra sa may Police Station 7 ini nga si Panganiban. So kung lantawon ta ang rason niya man nagadto siya dira sa Station 7 kati ginasunod yatong salakyan adto nagakadto sa may Station 7. So didto natukiban sang sining tagreklamo pamilya Hokson nga pulis gali ang nagpalupok. Tikon basihan tang yaman niyang statement is do may nagapangayo kuno sang tabang kada may nagasinggit sulod diri sang salakyan at isway nga naging lagasan niya pagabot sa may convenience store naglakat man kuno dayon ang ining salakyan at isway nga sunod niya kag basi gina patihan niya bala sa pinsar niya be may ginakidnap ko nano da nagakinanglan sang bulig dito sa may salakyan. So ginusunod niya kag warningan or posible man ati ba sina suya o kung nanano dira ka naging singgitan nga pahigada ka mo.
Tigwan na mo ng sitwasyon na dapat sa mga kapulisan o kung sa uniform personnel o kung sa ano ka man ang drabe sa sibilyan na kapag gani, kung may ka man lang agenda sa lakay, buyawa na lang No? Kaya hindi ka makasuhan kung buyawon mo lang, kaya sang isundon mo gidara kag palukpan. O kailan ako makapanumdum magkapang sa ibabaw mo palukpon. Actually, delikado na gani kaya basi may mga matalangan na bala. Pero kung hindi mo makontrol ang imong kaugalingon, nga tiruhon mong salakyan nila kami maigo, ang imong serving, imong pagkamiyambro sa Philippine National Police, thank you na lang. Automatic, mayaragid sang grounds nila for your dismissal from the service. Kung hindi mapamatodaan that was indiscriminate firing or illegal discharge of firearms, nagligad na ito mo na ng isa sa ginakampanya sa Philippine National Police. Tikanugon lang sang imo yung pagtinguha dira nga mangin miyembro sa Philippine National Police. That is why nga dapat may regigata sang malaba gid nga pasensya. We need to exercise the maximum tolerance. Especially sa mga miyembro sa Philippine National Police. Nagligad nga New Year's Eve to, may duwaman ka mga soldado nga na priso kay tiniro nila man ang naghaboy sang basura. Di kung pwede pa man lang nga masaway mo man lang or maugtom ka na nanggid sang imo yung nga kaakig kaya may ginadepensahan ka mo. May ginaalagaan ka. Pero kung pagtagring sang dulunggan mo karon, nagpalupok ka man ganito siling, may armas kuya. Kung kaysa nga dan, malipatan nato ng pagka-civilian. Kung nagaposes kita sang firearm. That is why, nga gini mga nagaposes sang permit to own and possess firearms, ginapaydalom sila sa may neuropsycho exam. Nga kung lagbong ka dira tini ka mahatagan, and then after pila ka years, mapaydalom ka naman sa may neuropsycho examination to check sang estado sang imong mental health. Kaya basi karon kung naghalog ng tornilyo mo bala, no? Kagamay-gamay lang kung mabatian mo ito karon, maniro kay mo. Kundi, mabutang nga gina sa delikado. So kung disinido darang pamilya Hokson nga mag-file sang reklamo, ilan naman na yung kinamatarong, depensahan lang sang pulis ang yaman niya nga kaugalingon. But kung pwede pa man lang ma-exercise na to ng maximum tolerance, mo ginipirme ang remind sang mga opisyales ng Philippine National Police. Kung pwede ba lang dira, pamuyayaw ka lang bla. Sining amon mo lang na. At siya mong singgitan, siya mo ng aligasyon man niya sa polis. Naisinggitan ko nga pahigada ka mo. Diba siya ba lang nila, nakita ba lang nagatulod-tulod ba ito yung isa sa motorsiklo sa sining abyan? But, i-file ng information, i-file ni sa Bacolod Police Station 7 ng information o kanang communication before the prosecutor's office, and then ang prosecutor na magadeterminar kung mayroon sang probable cause, batok na rin sa kay panganiban, to file the case before the court. 4 minutos na nakaligad sa taknang kalas or ang 4 minutos ang nabilin antay sa kalas 10 sa aga. Kolabo sa nang aton nga tiyampo dari sa bagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Up na nagatabwas sa maman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ang inyong alagad, ako si Bombo Erdin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!